itong mga immunocompromised ay kailangang kumuha muna ng medical certificate bago sila maturukan ng COVID-19. Sa maya-maya ay antabayaran natin kung saang lugar dito sa National Capital Region itong mga nasa listahan na pwedeng magpabakuna. Yung mga immunocompromised, yung mga gustong magpabakuna ay nararapat na ngayon pa lang kumuha na sila ng medical certificate bago sila magpabakuna sa araw ng Lunes. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Joel, ang magandang paalala to, no, para maghanda yung ating mga kababayan na nais magkaroon ng ikalawang booster shots. Ano? Nababanggit ba rito dyan sa initial na kanilang abiso kung sinong kwalipikado, ilang buwan na dapat mula doon sa huli nilang booster shot, Bombo Gerald? How's that? Tignan natin, Bombo Elmar, dahil ang sinasabi 3 to 6 months ay pwede na, Bombo Elmar, na magpaturok ng second booster dose. Pero sa Lunes, yung paalala ng Department of Health, yung mga immunocompromised muna yung uunahin. Yung sinasabi dati ng mga frontliners at sa mga senior citizens ay hindi pa pala final yan dahil mag-uusap pa itong vaccine expert panel maging itong Health Technology Assessment Council, Bombo Elmar. Nung unang booster shot ay medyo nalungkot dito yung grupo ng mga investors o kaya naman ay mga negosyante. Bombo Gerald, napakababa ang paglalatatag ng first booster shot at siguro doon na rin sa pagtanggap ng ating mga kababayan. How much more dito sa second booster na tayo, Bombo Gerald? Ang layon din ng Department of Health at ng ating pamahalaan dito na maibigay yung mga second booster dose na yan dahil sa buwan ng Hulyo, milyon-milyong mga bakuna yung magpapasuna. So, para hindi masayang, ay ibabakuna na lang para dito sa second booster dose, Bombo Elmar, dahil kung magpaso yan, hindi maibabakuna, masayang, Bombo Elmar. So, ginagawa ng ating pamahalaan ng lahat para maiturok itong milyon-milyong bakuna pa na kailangang magamit na magpapaso sa buwan ng Hulyo, Bombo Elmar. Okay, may target na ba doon sa hindi mga immunocompromised o walang mga sakit, Bombo Gerald? Kasi ang sabi mo, unahin next week, ano? What about doon sa mga ordinary nating kababayan na wala namang mga underlying na mga diseases o mga sakit, Bombo Gerald? Yan yung abangan natin na Bombo Elmar kung kailan itong pagtuturok sa mga frontliners. Saka yung mga senior citizen, Bombo Elmar, hindi ka pa naman siguro pasok dito sa senior citizen. Kaya maghintay-hintay muna tayo kung kailan ituturok nga or magkakaroon ng vaccination dito sa mga senior citizens at yung mga health workers natin, maging itong ating mga kababayan na nakapag-take na ng first booster dose, Bombo Elmar. Salamat sa mga update na yan, Bombo Gerald. Ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba nating mga balita, umabot na raw sa 1.45 billion pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura dahil pa rin sa Bagyong Agaton. Ito ay ayon naman sa pagkumpirma ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Batay sa kanyang latest report mula rin sa Bureau of Maintenance, iniulat ni Secretary Roger Mercado na sa mga Eastern Visayas pa lamang pumalo na sa 1.3 billion pesos ang inisyal na halaga ng mga nasira sa sektor ng infrastruktura gaya ng mga kalsada at mga tulay at iba pa. Humigit kumulang naman ng 6 million pesos ang mga nasirang national roads sa may Soc-Sargent area habang nasa 145.4 million pesos naman ang halaga ng pinsala sa mga kalsada kasamang mga tulay doon naman sa may bahagi ng Rion o sa may area ng Caraga. Samantala, nadadaanan na rin matapos sa muling buksan ang nasa 47 mula sa 50 apektadong kalsada sa may bahagi naman ng Western Visayas kasama ang Central Visayas at Eastern Visayas Region. Nagpapatuloy pa rin ang clearing operations sa tatlong mga national road sections sa may lalawigan ng Leyte at Southern Leyte. Ayon pa sa DPWH, inasang muling mabubuksan itong mga natitira pang kalsada na hindi pa madaanan bago magtapos naman ang buwang kasalukuyan. Samantala, good news muna dyan sa ating mga overseas Filipino workers dahil sa may sarili na rin kayong hospital, OFW Hospital. At maki-update tayo dito naman sa turang usapin kay Bombo Dennis Samito. Tiyak na maihahabol dito sa paparating na Labor Day celebration ang pagbubukas din naman ng OFW Hospital. Ito yung kauna-unahan, Bombo Elmar, na pagamutan na intended talaga para sa mga manggagawa galing sa ibayong dagat
At ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, agresibo yung naging pagtatayo ng pasilidad kung saan ay katuwang nila ang iba pang departamento ng pamahalaan, pati na yung LGU na nakakasakop yung probinsya ng Pampanga. At magsisilbi umano itong regalo para sa mga manggagawa mula doon sa mga manggagawa sa ibayong dagat at pati na yung kanilang mga kamag-anak na nandito sa Pilipinas, sakop din ng naturang pasilidad. Kumbaga, Bombo Elmar, ay kung may military hospital para sa mga sundalo at yung mga nasa ganyang serbisyo at meron namang intended para doon sa specific lang talagang purpose, maternity hospital. Ito naman ay OFW hospital. Ang pangunahing kinikater dito, yung mga manggagawa na nagkakaroon ng karamdaman at syempre extended ito para doon sa kanilang mga kamag-anak, lalo't malaking bilang ang mga OFW na nakakaambag din naman sa ating income dito sa Pilipinas. At nito ngang nakalipas na taon ay umaabot yung kanilang remittances sa 210 billion pesos mahigit. At karamihan sa bilang ng mga OFW ay galing sa mga bansa dito sa Asia, kasama yung Middle East at iba pa na mga karating na lugar. Habang malaki din ang bilang dyan sa may parte ng Europa, na nasa 6.7%, yung Estados Unidos nasa 5.2% yung bilang ng mga Filipino na nagtatrabaho dyan. Yun nga, yung binabanggit natin sa Asia at mga karating na lugar ay nasa 83.6% ng kabuuan na 2.2 million na mga manggagawa, kasama na yung land-based at sea-based na mga overseas Filipino workers natin. Pagka sinabing land-based, ito yung mga nagtatrabaho, mga domestic workers at katulad ng mga caregiver at iba pa. Habang yung mga sea-based, ito yung mga seaman at yung mga related na trabaho dyan sa mga barko at iba pa, Bombo Elmar. Okay, Bombo Dennis, ang good news nga yan dahil sa aside from may bago na silang departamento, talagang napakarami kasing OFW tulad ng binabanggit mo ng mga datos. Aside from this, Bombo Dennis, mayroon pa kayang maasahan? Yung mga manggagawa naman sa dating na Labor Day announcement, Bombo Dennis? Ito'y sorpresa pa, Bombo Elmar. At agresibo, porsigido ang Department of Labor and Employment na magawa ng paraan yung mga request ng mga manggagawa. Yun nga lang, tayo'y hindi pa totally tapos dito sa pandemya at marami ding pinaglalaanan ng gastos ang pamahalaan. So, dun sa issue ng posibleng mga good news, ito'y posibleng anunsyo sa mga susunod na araw. And of course, ina-action na naman daw, sabi ni Secretary Silvestre Bello III, yung mga nakabinbin doon sa regional wage boards. At yan ay posibleng mai-anunsyo sa mga darating na araw. Kung may sasabay doon sa Labor Day celebration, that's a good news. At kung hindi naman, ay ihahabol umano bago matapos ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte, may mga additional na announcement. Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Max Radio, Bombo. Abangan pa mamaya, abay, 13 million pesos na laga ng shabu na kumpiska na naman doon sa lalawigan ng Cebu. Pero bago yan, balikan natin yung issue kanina. So, usapin pa rin itong vaccination. Tiniyak pa rin kasi ngayon ng National Vaccination, yung Operation Center, na talagang sapat yung supply pa nila sa COVID-19 vaccine na gagamitin na para sa pagbabakuna ng ikalawang booster para naman sa mga prioridad naman na tinatawag na immunocompromised. Ito naman ang tinuran ng chairperson ng Department of Health na may kinalaman sa national vaccination na si Yusek Merna Kabutahay na sapat pa rin ang mga bakuna para sa pagpapatuloy pa rin ng puspusang pagbabakuna para sa mga primary doses at yung unang booster. O narito inaprobahan nga ni Health Secretary Francisco Duque III yung rollout na ng second booster dose para sa mga immunocompromised person base na rin sa rekomendasyon ng kanilang konseho. Kabilang sa mga immunocompromised individual na maaaring makatanggap ng ikalawang booster, yung may mga sakit na cancer at mga recipients ng organ transplants at maging yung mga HIV/AIDS patients. As darating nga na Lunes ay sisimulan ang pagtuturok naman ng ikalawang booster shots para sa turang mga immunocompromised person sa buong bansa at kung saan nga yung mga frontline workers, mga senior citizens ay hindi pa kasama sa pagrolyo ng second booster sa susunod naman na linggo.
Samantala, sa karagdagang balita, pinabulaanan ni presidential candidate at Vice President Leni Robredo ang aligasyon na kanyang advisor, si Communist Party of the Philippines o CPP founder Jose Maria Sison. Iginiit ni Vice President Leni na kailanman ay hindi niya nakausap ng personal o anumang paraan si Sison na kasalukuyang nasa self-exile sa may Netherlands. Malinaw niya na kasinungalingan lamang ang naturang paratang sa Vice Presidente ng bansa. Kasalukuyan anyang pinag-aaralan ng mga abogado ni Robredo ang pagsampa ng karampatang kaso para panagutin ang nagpalabas ng naturang kasinungalingan. Sa hiwalay naman na statement, itinanggi din ni Joma Sison na nagbibigay siya ng advice kay Vice President Leni at hindi rin anya ito kinukonsulta ang tagapagsalita ni Robredo na si Barry Gutierrez. Samantala naman sa ibang dako ng ating balita, kuha tayo ng update naman sa mga pagtaya pa ng ating mga otoridad sa posibleng surge ng COVID cases sa ating bansa. May detalye pa si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, nagpaliwanag ngayon ang Department of Health kaugnay sa mga inilabas na pagtaya ng mga eksperto kaugnay sa posibleng pag-surge o pagtaas ng kaso ng COVID-19 pagkatapos ng eleksyon, partikular sa katapusan ng buwan ng Mayo. At kaugnay nga nito ay itinanggi ng Department of Health na nananakot sila o nag-aasik ng pangamba ng publiko sa pagsabing posibleng umakyat ng hanggang 500,000 ang kaso ng COVID-19 pagkatapos ng eleksyon ngayong taon. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III, ang itong projection ay hindi gawa-gawa lang ng Department of Health at hindi imbento ng IATF. Ayon kay Duque, galing ang itong mga pagtaya sa data analytics at pinag-aralan ng grupo ng mga eksperto na sadyang mga dalubhasa at mga espesyalista. Ito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Duque. Hindi po ito gawa-gawa ng DOH, hindi po ito iniimbento ng IATF. Ito po ay mula sa ating mga experts, yung mga data analytics, yung ating pong faster group of experts na talagang nag-specialize, mga nagpakadalubhasa. Ang sinasabi lang naman nila simple. Kung babaliwalain natin ang pagsunod, pagkalima sa minimum public health standards by 50%, ibig sabihin niyan, posible magkaroon tayo ng active cases sa abot ng 500,000 by end of May. No? Kung 30% ang reduction ng ating compliance, aabot tayo posible 300,000 active cases, no? By end of May. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Duque na hindi sila sangkot sa fear-mongering o pagpapakalat ng takot, pagkos ito ay malinaw lamang na babala at paalala sa ating lahat na huwag maging kampante. Live mula sa Santa Cruz, Maynila, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Bombo Raymond, pero minsan ang pananakot may dulot din ng kagandaan na Bombo Raymond. May advantages, disadvantages. Kasi kung hindi mo tatakutin, may iba sa atin, pasintabi dyan, saka lamang nag-iingat kung may pananakot na ganyan na Bombo Raymond. That's right, Bombo Elmar. Kung hindi takutin o kaya minsan ay parusahan, hindi nakikinig sa katigasan ng ulo at pagiging kampante na. So tama ka dyan, meron ding positibong epekto para may takot sila at para sa sarili ay magkusa na magsuot ng proteksyon, Bombo Elmar. Naku, alam susunod na mga araw ha, Bombo Raymond, makikita natin yung mga kilos ay mga rally ng mga politiko hanggang sa halalan ha, Bombo Raymond. Yan ang abangan talaga natin, Bombo Raymond. That's right, lalo na dito sa Metro Manila na kumbaga ito yung melting point, Bombo Elmar. Narito yung papasukan ng mga galing sa labas ng bansa. Dito yung pinakamaraming populasyon din at dito pwede manggaling magsimula yung panibagong pagkalat na naman kung mangyari, harinawa ay hindi nga, Bombo Elmar. Maraming salamat sa mga paalala na yan kay Bombo Raymond Tinasa mula sa lungsod ng Maynila. Padako tayo naman dyan sa lalawigan ng Cebu. Abay, umaabot sa 3 kilo ng shabu. Milyong pisong halaga ang nakumpiska. At nasa linya ngayon ang Bombo Radyo Cebu.
Yes, sa Bombo Radyo Cebu. Mahigit 14 million pesos mula sa magkakaibang buy-bust operation na pinangunahan ng Mambaling Police Station sa Cebu City mula alas 4 ng madaling araw hanggang sa alas 7 ng umaga araw ng Sabado, Abril 23. Kaninang madaling araw na aresto ng Drug Enforcement Unit ng Mambaling Police si Vincent Leonel Arnaiz Violanda alias Iko, 39 na taong gulang residente ng Barangay Duluhu, Fatima, na nakuhanan ng 1,015 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng halos 7 million pesos. Sa Barangay Labango naman, naaresto ng Regional Police Drug Enforcement Unit PRDU PRO7 ang isang construction worker at mga kapitbahay nito na may dalang 105 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 714,000 pesos. Kinilala ang mga suspect na sina Wilmar Enriquez Dingding, 32 taong gulang, Noel Digor Gilig, 30 taong gulang at Charles Tudtid Laydon, 24 na taong gulang. Pagsapit ng alas 7 ng umaga, naaresto ng Mambaling Police DEU si Lyle Gonzales Padilla, 34 na taong gulang, residente ng Barangay Mambaling na may 1,010 gramo ng shabu na nagkakalaga ng 6,868,000 pesos. Mahaharap ang nasabing mga individual sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o RA 9165. Yan ang ating latest na balita mula rito sa Bombo Radio Cebu. Ako po si Bombo Jane Revecoy, nag-uulat para sa Bombo Network News. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, numero ng radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagang balita, mayroon pong nangyaring pamamaril doon sa Basilan kung saan may namatay at sugatan. Alamin ang buong detalye mula sa Star FM Dipolog. Patay ang isang imam, sugatan naman ang 4 na kasamahan matapos ang nangyaring pamaril sa barangay Sapa, Bulak, Sumisip, Basilan. Kinilala ang nasawing biktima na si Mutila Como Ajanab, 20 anyos, habang ang mga nasugatan ay sina Rashid Suraman, Abdul Marik Jumlatal, Harisa Hajil at Hafiz Jumlatal, pawa mga residente ng lugar. Base sa inisyal na investigasyon, nasa labas umano ng kanilang bahay ang mga biktima na noon ay kakatapos lamang ng kanilang Tarawi prayer nang paulanan ng mga ito ng bala ng isang grupo ng armadong kalalakihan. Ayon sa report, binawian naman ng buhay ang biktima habang nilalapatan ng lunas sa isang ospital sa lugar. Sa ngayon ay nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ng Sumisip PNP para sa posibleng motibo at pagkakilanlan ng mga sospek. Mula rito sa impila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Echo White nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Tunguhin naman natin ang lungsod ng Davao. Abay, mayroon pong 2 hacker ang inaresto doon. May buong detalye dito ng Star FM Davao. Huli sa isinagawang entrapment operation ng Regional Anti-Cybercrime Unit 11 ang 2 individual matapos mag-hack sa system ng VXI BPO Company sa lungsod ng Davao. Ayon kay Deputy Chief RACU 11 Police Major Julius Santillana, na ang isang nadakip ay isang empleyado ng nasabing kumpanya na nag-absent without leave o AWOL, habang isang nadakip ay kababago lamang nag-resign sa nasabing kumpanya. Anya, napagalaman ang nasabing anomalya matapos magreklamo ang isang representative ng VXI dahil sa nakitang illegal access sa kanilang system kung saan nakakuha umano ng pera ang mga nasabing hacker mula sa mga kliyente nito. Sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 10175 at posibleng mabilanggo ng nasa 6 hanggang 12 taon at makakapagbayad ng damages na hindi bababa sa 210,000 pesos. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Plano ng Russia na ganap na makontrol na ang Donbas at southern Ukraine sa ikalawang yugto ng tinawag nitong Special Military Operation. Ang pahayag na ito ni Rostam Minikayev, ang Deputy Commander ng Russia Central Military District, ang isa sa pinakadetalyadong ambisyon ng Moscow sa Ukraine, at sinabing walang plano ang Russia sa ngayon na pahupain ang kanilang opensiba. Ayon din sa Deputy Commander na magpapalakas sa access ng Russia sa Moldova pro-Russian breakaway region ng Transnistria ang full control nito sa southern Ukraine. Kaugnay pa nito, pinatawag ni Moldova Foreign Ministry ang Russian Ambassador hinggil sa pagkabahala nito sa naturang pahayag ng Russia. Ang statement naman na ito ay kasalungat-anya sa posisyon ng Russian Federation na sumusuporta sa sovereignty at territorial integrity ng Republic of Moldova. Nilinaw naman ng European Commission na ang mga European companies ay maaari pa rin namang bumili ng Russian gas gamit ang salapi na rubles nang walang nilalabag na ipinataw na sanctions ng European Union. Ayon sa abiso ng Commission ay kaugnay sa mga report, ang proseso ay kailangan ang Russian Central Bank na isang paglabag umano sa sanctions at kung gagamit pa sa pagbayad ang euros, dollars sa dokumento na ipinaabot sa mga bansa na posible pa rin naman daw ang pagbabayad o energy payment, ay susundin ang patakaran ngayon ng Moscow na idaan ang pagbabayad sa Russian currency na hindi paglabag sa mahigpit na sanctions ng European Union. Bombo Sports News. Sa basketball tayo mga kabombo, abay bumidang all-star guard ng Atlanta Hawks si Trae Young matapos masilat nila ng isang puntos ang top team sa Eastern Conference na Miami Heat 111-110. Dahil dito nakabangon ng Atlanta sa Game 3 sa first round series sa ginaganap ngayong NBA playoffs. Naipasok kasi ni Young ang game-winning basket para ilagay ang 2 wins at against 1 record sa best of 7 series. Ang Game 4 ay muling gagawin sa teritoryo ng Atlanta Hawks. Kanina, bago ang laro ay yung home court ng Atlanta Hawks na dilipi ang game na magit sa kalahating oras bunsod ng kahina-hinalang package na na-recover sa arena. Bagi ang ilang mga fans ay hindi muna pinapasok at isinara ang ilang gates habang nagsagawa ng pagrekisa. Ang mga otoridad kasama ang mga bombero o kaya naman mga bomb-sniffing dogs. Sa ibang game naman kanina, abansin na ngayon ang defending champion na Milwaukee Bucks sa Serie 2-1. Makarang tambakan kaninang Chicago Bulls sa score na 111-81. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang natin ang mga headlines. Ang Commission on Elections Office for Overseas Voting tiniyak na hindi maapektuhan ang vote validity ng overseas Filipinos sa gitna pa rin ng panibagong issues sa erasures at handwritten numbers sa mga envelopes. Samantala mga motorista, muli na namang pinaalalahanan sa ipapatupad na namang big time all price hike sa papasok naman na linggo. Ang halaga ng pinsala sa sektor ng infrastruktura dahil sa bagyong Agaton umabot na sa 1.45 billion pesos ayon niya sa DPWH. Samantala, good news naman, kauna-unahang OFW Hospital may habol daw sa Labor Day celebration. Yung construction kasi nasa final stage na. Nasa halos 3 kilo naman ng shabu na nagkakahalaga ng 13 million pesos na kumpiska sa lalawigan ng Cebu. Doon naman sa Basilan, tinaguriang imam patay, 4 na kasamahan sugatan din sa nangyaring pamamamaril. 2 hacker naman arestado matapos na mag-hack sa sistema ng isang BPO company sa lungsod ng Davao. Sa international news naman, World Health Organization inireklamo ang maraming pag-atake ng Russian forces sa mga healthcare facilities doon sa Ukraine. Sa sports news, ang top team na Miami Heat talo ng 1 puntos ng Atlanta Hawks sa Game 3 habang defending champion na Milwaukee Bucks tinambakan ang Chicago Bulls. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo, Bombo! 5
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Balik tadi pagpalagay sila patutunan bumbuan ay sa hotel. Diba tayo kami na news center sa ato na Bombo Network News na madalaga kung mga nagapanguna nga mga balita. Ang balita sa palibot sa Pilipinas kag mga balita iya sa luwas ang pungsod mga kaminan. Pagbalik siya pa natutunan na bumbuan ay sogto. Ato na matamato na mga nakiliraton nga mga balita lokal, mga balita diri sa palibot sa aton sinisunod kag probinsya of course man ibalon taon na karon pagbalik siya tuntunan ang aton nga mga kauturan Pilipino sa pungsod India bala sakop man sila sining pagbigay sa absentee voting sining May 9 national and local election galing katiko no OFW absentee voters ka o national candidate lang ang imo sini pwede iya nga mapili. Hindi kaya pwede sa mga pagbabutar sa mga lokal iya nga mga kandidato. Inatanan na aton panamalikan makaligan naman pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo,
Madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen Balik din pagpalagan siya patutunan na bombohan ay isod to. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalabay. Stock na ang last 12 sa to mga kabinan. This time guro kuan tanay una naton nga kuana impormasyon no, particularly sa aton siling mga Pilipino sa luwas ang pungsod. Pagpapagayon sa OFW
absentee voting, no? Mga Pilipino naton sa luwas nga ginatagaan tsansa nga makapartisipar, no? Sa aton sini nga eleksyon, no? Right of suffrage sa dalon sa aton sini nga konstitusyon. Tagsay ta naton ka Pilipino, may kinabatarong kita nga mag pakigbahin, no? Sa sining proseso pagpili sa aton sini nga mga leaders, no? Sang aton sini nga pungsod kita by May 9, no? Ma-election man kita, no? National and local election. So sa pila ka mga lugar sa kalibutan nga may ara sa mga Pilipino nagkuha na sila na iban gani nakatabuto na, tapos na casting ila sining baluta sa dalom sa tawag nga absentee voting. Proceeding ko ini mga OFWs naton makapili lang sila sa mga national candidate na ton. Sa local hindi pwede. Kaya ang dumabudlan ay proseso dalon patag sa kay mga lokalidad nila guro yung baluta kag dito man ni gulo mo para maisip, no? So sa national candidate na naslaya gina-allowed nga makaboto para president, vice president, pagkadto sa mga senador, mga kabinante sa pilaton ka mga pungsod sa Europa, sa Asia, sa Amerika, iban tapos na proseso, no? Kantuan tabi aton mga Pilipino sa pungsod India, masinta India, padapad ang India mo, pila na iya kariyon daan, ang India second most populous countries kalibutan, bilyon yung populasyon mo, lapad-lapad. May mga Pilipino mangita dito, kaya sa mga pinaton ka international event, may ginaka-interview kita mga Pilipino sa pungsod India, no? Dalaman sa lablayan sa sining absentee voting. Inisyal na itong impormasyon, ang butahay ko no, kung magboto ka dito sa sunod sa New Delhi, ang kapital sa isa sa dako nga syudad abi, kapital sa India, no? Layos ni. Mga kaibigan, no? So ang aton international correspondent si Mama Marites Jacinto Calyanakumar, Ilongga, aton man ni correspondent ito si India, hibalon ta, no? Kung ano mga naglanabo, ano mga proseso dito para sinaton makapartisipar man sila sa kwan sining aton man nga proseso sa eleksyon. Ining absentee voting para sa aton sining nga mga OFW, no? Ang aton ganing nga mga militar, aton nga mga membro sa AFP, do ginakuan mo sila, no? Allowed mo sila sa absentee voting. Galing ito early pa ni kaya paristo anay, no? Last election ng media daw may ari man pero dapat early ka pa nagparisto, no? Sorry na kung sabihin ka natin, niliyato si international correspondent live from Tamil Nadu, India, mga kabinan, no? Isa Kilongga, naton correspondent dito na si Mama Marites Jacinto Calyanakumar. Ibalon tabi, kaya pilam lang ka oras ang bansin na to na, no? Same day man tagapon dito sa pungsod India. Mama Marites, mayong hapon or mayong ogto, Dris Pilipinas, dagoroti aga pa sa pungsod India. Kamusta nang muda? Ma'am Marites, welcome diri sa Bombo Hanay sa Ogto, Bombo Dennis, on the line. Mayong Ogto, Iloilo, Bacolod, mayong Ogto, Bombo Dennis, mayong agma sa Combator India. Ano oras na sumumam sa India? 10:15. 10:15 sa aga, no? Sa modeti 12:45 na, mga 3 hours and a half, no? Laban si kami diriya sa pungsod India. So ma'am, siguro Ma'am Marites, aware ka man sining gitawag nga absentee voting, no? Sa aton mga Pilipino, sa aton mga OFW, no? Sa aton sa ibang nga lugar, sa ibang nasyon sa Europe, sa Amerika, sa Asian countries, no? Ang mga Pilipino na ito doon nakapasakop na, partisipar, no? So, dila sa pungsod India, anong ideya mo sini ma'am sining absentee voting para sa mga Pilipino naton in connection sa upcoming May 9 national election naton diri sa Pilipinas, Ma'am Marites?
Ang registration sang voting diri sa India natapos last year, September, nag-close sila. Tungod kay sa New Delhi ang registration kag through appointment damo sa amon ang wala nakaparegister. Then ang pagbutuhay nag-start na sang April 10. April 10. April 10. Nagsugod na siya sang 10. So siguro ata sa May 9. So April 10 nasa sa May 9 ang start na sang pagcasting sang vote diri sa India. Pero kinanglan mo magkadto sa New Delhi. Pati ka layo like sa imo dirabi like sa inyo dira sa may Tamil Nadu. Layo iya pakadto ka to magasto ka pa nagro-plate plano ko pa pakadto sa magasto ka pa chimpo mo pakadto ka lang sa inyo Delhi para maboto. Damo sa mo nang wala nakaparegister tungod kay actually a few years ago ang last nga presidential election may ara sa Chennai may registration dito kag dito man ang butuhay pero siningat time tungod ata sa pandemic kag siguro schedule sang mga sang ambassador naton diri masyado ka hectic nga magkadto sa mga state so kinanglan mo magkadto sa New Delhi masyado kalayo kaya damo sa mo nang la ka pa-register. Okay, no? So last election 2016 na like sa inyo na part-time naka-participate pa kamo sa pagboto? Naka-participate pa kami. Last nga sa Chennai ang voting that time nakaboto pa. Time damo pa. Nakaboto pa. This time damo ang nasaraduhan sa wala sila ka-register. Kung hindi ka man ka-register, hindi ka naman kaboto, di ba? Nagsarado siya early. Then that time through appointment ang pagkadto sa embassy, tapos kinanglan mo sang negative test para makasulod dito. So masyado ka budlay mo hassle ang pagkadto sa New Delhi that time. Okay. Dugangan pa sang masyado kalayo. Okay. So mostly gorote ang mga Pilipino naton dala nga sa New Delhi kay mga malapit nga riya, do mo ning paristo kag buto. Most likely may iban may nanuhan kong iban nga mga ara sa Chennai tungod kay nakapa-renew sila sang passport, nakapa-register sila. Siguro mabuto man sila sa sining election mabuto sila siguro kay sila after nila magpa-renew nagpa-register na lang sila. Pero siguro kadamaan sa embassy kung nga ang wala nakapa-register then ang iba na late na. Timuling ang problema kahit siligati may another area pa ka pwede ka makaparesto, pwede ka kabuto, subong isa na lang area dito na lang sa New Delhi. Oo, sa New Delhi na lang gid. Dati may sa consulate pwede pa Then ga-accept pa sila registration. Okay. Wala ka sang choice, kinanglan mo magkadto sa New Delhi. Like sa imo da mamarites ara ka sa area sang Tamil Nadu, no? Do kalayo abi kung gusto mo kid niya magbuto magadto sa New Delhi, pila ka oras pang travel time, adlaw pa do kalayo, magasto ka pa sa imo nga travel. Magasto ko more likely kinanglan kung mag-prepare at least 30,000. Hindi man pwede nga ako lang isa malakat. So dako so pa. Most likely dako ang pamasahe, syempre layo ako Ang train pakadto dito, ang pinakabarato siguro ma-spend ka around 1,500 ang isa ka tawo. Inang pinakabarato sina. Pero para lang sa mga malapit ang kaladtuan, kung layo ang kadtuan mo tungod kay layo ang kadtuan mo, kinanglan mo mag-book, which is ang ticket lain ang lain ang presyo niya. So more likely kinanglan mo at least may nauyatan ka nga 30,000 para nga komportable ka makapadek. Terrible. Magasto ka pa 30,000. Ati ka magamon natin. Tiganam lang sa pamilya mo. Tiga siguro ni guro mamarites kon nga dito nagtingob sa India, sa New Delhi. Bangod sembal mo ginati may COVID dira, no?
tapos basi wide sing early nga arrangement magin kanta katon nga embassy dira nga da sa mga pila pa ka selected area sa India, no? Pwede maka-establish ang registration kag makabuto. So mo niguro mga factor kung nga this year yang election bangod sa pandemic kag pila ka mga obstruction ti gintingob din na sa New Delhi galing kamo nga malayo ti daw nakuan ka po kamo oportunidad nga mag pagbahin sining 2022 election, Marites. Amo lang na excited makabuto sa sining presidential election. Ang dati nga mga Pilipina nga wala labot. Subong excited actually magboto. Ang end up, hindi kami kabuto. Supposed to be... Damo sa amo na. Damo ka magarurong Pilipino dira sa India nga gusto kita ni buto this presidential election. Galing kiti daw amo ni mga konsekwensya sa magligad nga pandemya nga daw masininta ti daw nalayo ng tsansya nyo nga makabuto unless kung magsakripisyo ka magasto kasi mo nakadako nga amount. Syempre, ang iban may tungod kay syempre may mga kwarta man sila dako ang ilang sweldo, no big deal. Ang iban layhon na lang tungod kay kinanglan magpa-renew sang passport, visa. So isahan nga naglakat sila, need mo maglakat So this time ang nila pag isa lang ang ilang kinanglanan, most likely hindi sila maglakat. Okay. Lalo na ang pagmay nga mga bata, hindi man sila maglakat, hindi nila bitbit ilang mga bata Ang gani? Ang sigurong factor niya lang siguro hindi lang ang kalayo sang Delhi sa among lugar. Amo ang most nga mas gina-consider sang tawo kwarta mano mo Correct. So big deal kisang kwarta. Ang distansya sang amo ang big deal syempre layo kabalo sang lugar. Ang pagkaon lain. Gani man to. So da sa imo abing area ma'am da sa Tamil Nadu kag pila pa kakaiping nga mga area da siguro may makilala ka mga Pilipino no kino sa kanay makamuda. So may ideya ka o da lang sa imo area malapit sa imo do mga pila ka muda Pilipino nga wala gid nga wala na gid tsansa hindi ka tsansa nga makabutar sining election na Marites. Diri sa akon, sila kami man, siguro 20 kami nga wala nakaparegister. Ang sa mga close sila, at kami, more or less, nasa 20, wala kami kaparegister. Ote yadi panatanay ko kung nakabuto ka mo, no? Pro dito sa New Delhi. Isa kabuto. May mga kilala ka man to nga malapit ya sa New Delhi o ara mismo sa New Delhi nga nakabuto na gid man nakatapos na? Wala ako balo kung nakabuto na sila pero may ako nga may Ilongga man nga hindi alin sa Delhi kundi sa Hyderabad na nagpa-register siya. Wala ko kung tapos na siya magbuto. Okay, so mula na tayo no. Kanugon sa nga oportunidad no nga sinaton ti isa bilang isa ka Pilipino no ato ni kinimataro nga magpartisipar sining proseso no sa aton right of suffrage sa aton konstitusyon nga ti mapartisipar kita sa pagpili galing kiti mo na may mga circumstansya no nga sa likod sini nga ti as mentioned mo ti ang time ang kwarta kag siyempre sa kalayon no nga wala kamo kaparisto kag wala na kamo tsansa nga mag boto nga supposed to be excited patani mga Pilipino nato no nga maka pakigbayan. So first sa malawig mo Marites nga pagtiner sa India first time mo ni nga wala makabuto sining 2022 national election na Marites? Okay, sulit nag-break ang signal ko ata. Gani tod no. So first time mo ni ma'am nga siling ko ay kakabuto dira sa malawig mo na pagtiner sa India? Actually ikaduha na ini nga presidential election nga wala ko kaboto. Ang
ang kay President Duterte kag kay ini subong kaduha na ini. Okay. Sa last gali 2016 way ka man kabuto. Wala ako kaboto sa 2016. Nga man way ka man kaparehistro. Wala ako kaparehistro. Then at that time wala ako masyado kontak kag wala ako kabalo nga may ara sa Chennai. Okay. So muna nga wala ka nakabuto si kanda subong yat ikaduana, no? Probably guro base next presidential election after 6 years, no, maka-chansak na da kon mabalik na sa normal tanang kasi ko ti damo magaliman si mga kano factors behind sini ngati do nag actually gina-push namon nga pwede kinanglan mo magpa-register. Gina-push namon nga nga dapat makaboto. Syempre mo rights mo, responsibilidad mo sa imo nga pungsod. Bisan layo ka, kinanglanon mo nga himuon ina. So syempre tungod siguro sa pandemic, napudlayan kami maghulag. Pero that time gusto namon maglakat, ang end up nasaraduan kami. So wala na kami na dayon. Okay. Sa mag-check kami kay tungod kay ara kami sa layod until January February may ara pa sa that time registration wala kami nag-expect nga matapos ang registration early. Muna nga why na kamo kay ngagaw. Wala na tungod sang syempre that time peak sang COVID. So damo ka i-consider. So wala na namon natagaan sang oras. Naulihin na kami sa mag-check kami ambal na nila tapos ng registration. So kanugo no tani. Kaya kita mo sa ang mga factors beyond control naton no, like sa pandemya ngati isa din sa mga nagdulot man ngati kadamo sa mga requirements comply man ay before ka mag-travel, especially sa pungsod. Just ko siguro, next nga presidential election, 6 years after, hoping, base sa India, siguro may organisasyon mga Pilipino, nga makaduso mga kamot sa aton, dara nga embassy, nga base sa mga malagyo, nga malugar ng mga Filipino community, himo kamo parehistro kag mga kas ng balot nyo, para at least no, inyong kinamatarong as isang Pilipino obligar nyo man gabay pa next nga presidential election kung mag-back nas normal hoping madusok nyo dira nga mga Pilipino community sa India no, nga kunti kay balata kalapad kin India no, di lang dapat sa New Delhi, dapat sa iba ng mga lugar nga may madamo nga komunidad or mga Pilipino Marites. Kabay lang ay this time schedule kapilay ka may mga schedule sa states nga makatong ambassador is nga ginisol hasta sang uliging cancel. So gahulat kami sang muto nga schedule ang end up na cancel siya. So kabay lang after 6 years makano na kami sa presidential election. Okay no te kailangan monitor lang yapon dire sa Bombo Bacolod kay babalaan nyo man nagyapon na mangin resulta sa aton sining election sa mabot nga may 9 na Mama Marites? Yeah. May kami WhatsApp group updated kung sino nga kandidato na daog sa sini nga pungsod, sino nga kandidato ang lamang sa sini. Updated kami sa WhatsApp group. Okay. May mga Pilipina nga nakaobra man sa sa embahada nga gina-update niya. Very good. Maayo man no? At least bangod subong sing hapos naman lang komunikasyon tito dasig naman lang maghaboy sa mga balita no. Bisan din pa nga bahin sa kalibutan basta may may internet signal lang. Lastly Ma'am Marites no, basi may ada ka gusto ipaabot or pahayag or may tamihon ka, go ahead. Maayong adlaw sa tanan sa Kamandagan, dao maayong adlaw sa inyo, maayong hapon, agdra sa Kagpang-uton maayong aga.
anumdom sa tanan nga maboto sa sininga Mayo, pilion naton atong nga kandidato, atong kandidato nga may tunay nga malasakit sa aton nga pungsod Pilipinas. Ang may maayo nga plataporma kag ang matudtod nga maayong iya nga intention para sa Pilipino. Hindi kita magpili sa dito tong kandidato tungod kay miga lang naton o kung payente naton sila o grupo ginhambal sang kapitano namong butuhon. Kundi maging maalam kita sa sininga tiyempo, maging maalam kita sa aton nga mga kandidato. Vote smart kag hindi lang tungod kay ang iban gimbayran o kung tungod sa kwarta. Gamito nato ng ini nga rights para sa kayuhan sa aton nga pungsod Pilipinas. Wow, mayad gid. Yes, salamat gid ha, Ma'am Marites, salamat gid. Halong ka po dira, no? Kag mayong aga dira sa mga Pilipino sa pungsod India. Salamat gid, Ma'am. Salamat Bombo Dennis. Maayong adlaw Pilipinas. Tayo makabila, no, aton Ilonggang international correspondent from Tamil Nadu, India, no, si Ma'am Marites Lacinto, Kalyana Kumar, no, nakapamana ni sa isa ka India National. At madugay-dugay naman yung istar dito sa India, no, taga Iloilo ni siya, no, Ilongga naton nga mga katurar ba kanugo, no, damok isla ito nga mga Pilipino sa India, yang wala gid na kay ngagaw paristro kag hindi makabuto, no. Sining ginapatigayan karon nga absentee voting para sa aton nga mga Pilipino sa iban nga bahin sa kalibutan kay may patay last ni election, may isa pa to ka lugar nga malapit sila nga pwede sila makaparehistro galing kay nasira way mas kingagaw sini so hindi na sila buto. May na itong mga lapit sa ang dito na dahil sa New Delhi kay malapit na sa New Delhi at least na may chance nga may chances sa ligad nga nakaparehistro kag makabuto sining pinili ay mga kabanana. Balo ko sa kalaparon sa pungsod India ti magsiling ka dito Tamil Nadu pakadto ka sa New Delhi so pila pa ka oras travel mo by train, no? Suno ko mamarites magasto ka almost mga 30,000 pesos. Sa imo travel expenses, imo to accommodation magadto ka lang sa New Delhi, para lang magaboto ti daw ka kuan naman naguro daw ka dako na mga sakripisyo. May lang ko damo kwarta kay ti okay lang na magasto ka mo na kadakong amount, no, pati sa mga ordinaryo natong Pilipino dito ti balanta naman, mas i-prepare na nani gastuhon lang nanay sa aton na panimalay. So kaway pa next time, no, magaan solusyon ini mga malagyo nga mga komunidad sa mga Pilipino naton sa mga malagpad nga mga nasyon, may makapalapit-lapit aton sini gobyerno para magkakuan man sila partisipar sa aton sini nga pagbinutuhay. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 12 minutos na nakaligas na alaw na sa hapon this time ko at report ti Bombo si Bombo Carla may defensor sa patrol ining planchado ng plano sa pag-deploy sa mga sobra 800 kaya mga PNP personnel dili na sa siyudad sa Bacolod 800 plus kaya mga pulis ang iga-deploy sa maabot nga Mayo 9 ang eleksyon. Tagsadaan kay mga polling precinct, polling place, may ara dapat ibutang gid nga mga personnel sa pulis sa pag-secure sing area, sa pag-transfer sang balot, election paraphernalias, BCM, halin dabi sa City Treasurer's Office nato, Roscomlec Office, pagkadto sa mga eskwelahan, iskurta pa na sing pulis. Pagtapos sa mga binutuhay, pagbalik naman sa kwanta sa City Treasurers, eskortan mo sa pulis. Pila ka bilog, pila ka presinto nga rin sa bilog ng Bacolod, sobra 500. Sa madalag ko, nga mas kulang ka madalag ko mga barangay, tining 800 plus ka mga PNP personnel is enough for the city of Bacolod. Garo, bulo bastante naman niya. Mga kaibinan, for 61 barangays. Diri sa syudad sa Bacolod, kaya ingatan nga mga BCM, kaya pila pa natin ka mga election paraphernalias, election supply na nakaabot na niya.
sa ligad pang Holy Week. Ari na karon naka-stock, nakatago, naka-secure sa budiga. So by maybe ambal to ni Attorney Salazar at Provincial Election Officer nga May 6 na ipan ng distribuer ni or May 7 anong pastada dira for the May 9 national and local election mga kibanan. So halos planchado naman tanan ang security aspect sa aton sining maabot nga May 9 na election mga kibanan. So kwanto report si Bubu Carla ang interview sa aton sini head sang kwan sang sabahin sang BCPO naton so sining natalana nga deployment sa ating mga PNP personnel from the Bacolod City Police Office makibilan. So sa pikilinya kung dan sini punsa kay Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, may ngapon kamin. Yes, Bombo Dennis, so mayara sang masubra sa 800 ka mga PNP personnel ang utilize ang tapos ang BCPO diri sa syudad sa Bacolod sa maabot nga eleksyon ang Bombo Dennis. So may ari na ini sila o plastado nang ila sini nga deployment kag security plan sa maabot nga eleksyon ang Bombo Dennis. So suno kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada Bombo Dennis, Chief ini sang City Operation Management Unit. So ini mayara na sila sa mga kapulisan ni iga-utilize. At the same time, Bombo Dennis, ang mayari man ini sila nga mabulig no sa pagmonitor ng mga nakasibilyan nga mga personnel Bombo Dennis ining mga barangay tanod. So kundi ini ang ila sini nga barangay nga nasakupan na Bombo Dennis sini nga mga barangay tanod, so magabulig ini sila sa aton sini nga mga kapulisan sa pagbantay Bombo Dennis no. So hindi lang sa eleksyon ang pagbantayan. So ining mga barangay tanods nga ni Bombo Dennis ni makabulig man ini sila sa pagbantay sa mga panimalay Bombo Dennis no. Kay hindi malikawan no nga basing mayara bala sa manaka sa mga panimalay, mga pangawa at Bombo Dennis. So hindi lang eleksyon ang ila sini nga pagabantayan kundi ang safety man sa aton sini nga pumuluyo o nang pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis. So sa kada polling centers sa Bombo Dennis, so mayara sa mga kapulisan nga maga-duty pero wala lang ginhatagan dita no kung pila ka mga police kung pila ka mga police personnel ang igabutang para at least sa Bombo Dennis sa safety man sa aton sini nga mga kapulisan Bombo Dennis. So plansado na no, kung preparado na ang BCPO sa maabot nga election Bombo Dennis. So mayara sang 800 no ini nga 800 Bombo Dennis i-utilize ginini sila sa kada polling stations at least nga masigurado kag mabantayan ang mga polling centers rather Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato na pahayag ikan ka Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Actually naka-prepare naman yung BCPO sa aton nga security plan para sa election. Actually nakapila naman kita ka coordination meeting together sa aton COMELEC. At the same time sa aton regional office man kay ang regional office nagapangayo man assistance especially sa mga probinsya nga kulang ang ilang mga PNP personnel for this coming election. So far ang sa adriya sa aton every polling centers may ara kita iga-assign nga mga kapulisan and at the same time muna silang secure until ma-end ang aton nga election for this year. Ang aton nga total strength sa Bacolod will be utilized para gid sa aton nga election deployment. Kay during election day hindi lang man ang polling center sa aton ginabantayan pati ang mga perimeter, ang canvassing and of course we have to prepare also sa mga posibleng nga may mga protesta in case hindi ng pabor sa ilang results ng ating election. Mga pila initanan ka mga uniform personnel, sir? Ang BCPO? Bali kami sa BCPO we have 800 plus ka mga personnel. So amo na ang instruction sa amon ni CD, we have to utilize all available resources ang BCPO to include ang mga officers kay ang ating mga official nga gintagaan to nato in respective area ni sa aton city director para mag inspect sa mga polling center, sa mga eskwelahan,
nga indeed ang aton nga personnel nga assigned dira is performing their duty. Sir, say ano ni ang mangin target niyo, sir, in this coming election, sir? So, the same man no sa national, we aim nga diri sa Bacolod man, at least magiging zero major incident kita. And kabalo naman kita for the past elections, ang Bacolod wala kita sa mga election related violence nga katabo unlike sa ibang nga mga lugar. Yes. So we aim to maintain that status no, and muna we are ano man ga encouraging man kita sa atong mga candidates muna ibutan lang sa maayong pag ng pangampanya ang ila sa ila para sa mga election. Wala lang kita sang mga untoward incident, and that would be a great help man sa amon kay once ka magtaas ang classification sang Bacolod. Of course, mabutang kita sa limelight naman sa national, hindi lang sa national, no? Kag sa amon man, ma-feedback man nga doon may kakulangan kami sa aton preparation diri sa election. So, sir, sir, siyang mag-augment sa inyo, sir, nga mga civilians, sir? Yes, actually, sa among dialogue with the COMELEC, why man kami nila ginabawalan, no? Only that, nga siguro ang mga force multiplier naton, amon sila mga anti-crime groups mga tanods, will not be utilized directly. So, meaning, siguro, aral lang sila sa pag-monitor upod sa amon sa palibot. And, kabalo naman kita, ang kapulisan naton will be depleted sa mga stasyon kay augment sila sa mga sa mga polling centers. So, ang atong coordination sa ila is provide sang visibility especially sa mga subdivision nga mabakit sang aton nga deployment. Nonetheless, ang aton nga Chief Sikado si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana is coordinating man sila kag may ara sila continuous meeting para istoryahan ang mga areas kung sa diin ikinanlan ang bulig sa atong mga force multiplier diri sa city. Mga sang man naton kay ang May, month of May, matamat na bugnaman ang panahon, kisa ang akyat bahay, amo man ang atong concern sa mga subdivision. So, since ang atong mga kapulisan, tunga ang atong force for this election, so amo na sang isa ta ka kay 1 week din ang atong activity for the election. So, amo na sang atong ginabantayan man. Sir, plastado na ang deployment kag security plans ng BCPO? Yes, kung muna nang ginano namon, kung why man or ginapalayo ta lang, no? Kung wala man kita mga untoward incident, so far ang BCPO is mahambal naton nga prepared na for pila na ka bulan, no? Since January 9 nga man naton, even before that sa 2021 November may mga series of meeting na kita nga ginapatigayon just to ensure nga safe and secure ang aton nga election diri sa Bacolod. Yes, sir. So pila gani, sir, ka mga polling centers ang ready, sir? Diri sa aton we have 45. However, ang 45 nga na kita ang pinakadako lang population. So kisa ang aton nga isa ka polling center ang kung ang equivalent niya is isa na ka municipality sa mga provinces naton. So sa kada polling center, sir, mga pila ka mga kapulisan ang iga-deploy, sir? Actually, Carla, hindi lang kami maghatag sa security sa aton nga polling center at the same time sang PNP naton. However, rest assured nga may ara kita 24/7 nga maga-duty. Aside from that, may ara kita sa mga plainclothes nga from time to time nag-monitor kay tagaan naton sila sang area man
naman ang atong mga operatives para mag-assist sa atong election deployment for this election. Sa atong nga kapulisan, may ara pa kami ipagahimon nga pre-deployment briefing before sang ilang deployment kit. May send off ceremony gali. So sa amo sinang activity, we will be further discussing sa ila sang ilang role, and then para ma-remind man sila kung sa diin lang sila hasta. So sang March, we conducted sang simulation exercise naton, and no less than sa ang atong regional office ang nag-supervise, no? And through that simulation exercise, may sa aton, may gin-share sa aton ang COMELEC nga should be adapted sa respective polling centers naton nga amo na sang i-brief naton sa aton mga personnel nga ma-assign sa mga polling center. So rest assured lang sa aton mga kapulisan nga they will be provided man for this election, meaning may ara man sila mga allowances sina as part ng election duties nila. Kasi may na, no? At least temprano pa well set na, no? Planchado na, kaya tsakto na dilang ang bantayan nato ng mga polling sa places na ton, polling centers, no? The rest pa nga mga iba, no? Mga force multiplier naton nga magbantay man kay dito makawatan ra away tao daw to sila tan sa presinto atin nga matake man tay ti basi balik mo la do naglipat bahay ka lang way ka nagamit blay mo. Yes, sakto ginaaba mo Dennis, no? Tama man ang ginapasigurado sa aton sining nga mga kapulisan nga at least, no, nga maging safe man ang aton sining nga mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod, Mama Dennis. Sige. Mama Dennis, sa mo ng report gikan sa patrol ni Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Tamo salamat Bumbo Carla May Defensor sa motong aton nga pinaka-latest nga preparation from BBCPO. 16 days more to go na before sa aton siniyang May 9 national and local election. 20 o 16 o 21 minutos na nakalabay stock na alaw na sapon. Sunod na report ko Bumbo lito ni Bumbo Andrew Burgos, no? Ining cancel or na postpone, no? Ining supposed to be daw man katapusan nga kwan nga hearing, sa atong regional wages and productivity board sa sing doso nga wage increase, for Western Visayas. Subong tani itong adlaw mo kahapon kag subong na duwa kadlaw, no? Wala ko na madayon gin-postpone. Iko ti magamon ito way ni pabuton nga mihura nga aton nga kusog pangabudlay sa mabot nga May 1 Labor Day. Announcement supposed to be para tani balan ko may ma-aproban ining duso nga saka sa sweldo. Kung mo na postpone ining latest nga schedule sa hearing, san o ang i-reset, san o hiwaton, kaya singko mga monity, why na niya, why na sing manami nga balita sa Labor Day para sa aton gumumugon dito sa Western Visayas. Kaya paano ko daron ka-announce kung may increase kaya pagani maprubahan, kaya schedule nga hearing kahapon kag subong adlaw gin-postpone. Anong rason na yan sa pag-postpone siya? Si Bumbo Andrew Burgos may pakiangot sa kanatong sa Secretary General sa gawa sa kay Silvio Sancho. Amo ni pinaka-latest nga way matigayon gali, way madayon. Kung way madayon ang hearing, putsingon, wala sang mihura sa maabot nga Mayo 1, May 1 mga kaibanan. Ing Mayo 1 amo ni bilang adlaw sang gin-designar para sa aton nga mamugon Labor Day. May 1 tani holiday pa na no adlaw May 1 man, Domingo. Kaya ang April 30 is Sabado, no? So May 1 is Sunday mga kaibanan. So anong rason sila dire nga agin kansela, agin postpone ining pinakalitos ni schedule hearing? Kasi ko kadamo na taniga laom nga mga mamugon nga bisan pa paano basi balakon may uminto sa daily
wage. Kuti daw away kita, no? Ariwa, si Bumbuando sa pinakalitis siya pabigangon sa kay Secretary General sang gawa, Winnie Sancho, no, sa sining wala matigayon na set kung tani nga hearing para sining wage hike para di sa Western Visayas. Bumbuando Burgos, may hapon, kamin. Bombo Dennis, isa ini sa nangin masubo naman, no? O kung napaslawa naman ni Bombo Dennis sa nagalaom sa mga mamumugon kay because nga ang ilan ni tani Bombo Dennis nga makatag sang kasanag sa ilan ni nga problema ni doon na alang-alang naman, no? Wala naman ni Bombo Dennis na tigayon o kung na unsami naman ni ang tinutuyo man nga plano o kung na pag sinapol sa tunga sang mga employers kag sa mga empleyado Bombo Dennis, no? Kay because nga ang RTWPB o ng Regional Wage Board naghatag sa Bombo Dennis ang nagakaigo man nga tikang, no, para maistorya kung ano na ni Bombo Dennis ang ginatawag nga wage hike petition sa mga empleyado Bombo Dennis. Supposedly ang schedule ni kahapon nga adlaw, Biyernes, Abril 22 hasta subong adlaw Bombo Dennis, Abril 23 Sabado, no? Doduwa ni kadlaw tani Bombo Dennis ang pagsapol o kung ng diskusyon sa ginatawag ni Bombo Dennis nga wage hike petition, no, nga ginaplano kag ginahinyo man sang mga empleyado Bombo Dennis. Tigalingan ng tana kay naon siya no, kag wala na dayon ang gintalana tani nga schedule sang Regional Wage Board para sa pagsapol ng Bombo Dennis sa wage hike sa aton nga mga empleyado. Kay suno mismo sa kay Winnie Sancho, Secretary General sang gawa Bombo Dennis, nga may mga may mga reasons man kuno no nga pagwa ang RTWPB toy kun nga aging kansilar ginatras ni Bombo Dennis after election, no? Matapos ang election amo na ni siguro man Bombo Dennis ang pagbalik kag pagsapol sa pila ni ka mga nagahulat man Bombo Dennis ang maayo man nga mga no nga resulta sa sining petition nga ginpadala o kung ipasaka sa mga empleyado. Tigaling Bombo Dennis ang iba niya nga employers do okay, no? Do nagatag sa kasanag sa mga empleyado nga magadugang o kung magasaka ang sweldo o kung ng wage o kung ng daily wage sa pila ka mga empleyado diri sa aton sa Western Visayas o kung sa Region 6 Bombo Dennis. Tiga hulat-hulat man, no? Tigaling mo ni ang wala man na namian ang grupo sang mga o kung sa sektor sa mga mamumugon nga nga untaton o kung naging paiway anay kay siguro Bombo Dennis because may mga circumstances man, no, ang Regional Wage Board kung nga agin risked ang ilan ni dapat ani nga subong adlaw kag kahapon nga pagistoryahanay Bombo Dennis. Sa iban gani Bumbuando yung region, di ba daw na-approve naman to ya? Pero yes, hindi man sufficiente sa ginadiman sa labor sector. Pero sa ato si Visayas, tim kamo ni nga istorya nga after election madulom Bumbuando. Kani Bombo Dennis, pero sa mismo kay Winnie Sancho, madayon ako no. Matupaan ako no Bombo Dennis ang bago nga schedule. Pag-reschedule sa sinibi nga pagsapol man Bombo Dennis. Kay may mga employers nga do may nag-ugyon Bombo Dennis nga magsaka sila sweldo no? Kay do diri Bombo Dennis ato lang nga pagbati man, isa diri bala ka do remittance center diri sa aton nga sikat bala Bombo Dennis nga isa man sa may madamo nga branch. Do nag-ugyon to sila Bombo Dennis nga mangin 550 pesos ang ilan nga daily mo, no? Okay. Sa do nagokiha okay to sila kag do pabor to sila pero ang pamangkot Bombo Dennis ang iban. Sige, so far do sila pa man to ang nagatagkasanag sila ang mga empleyado nga sila magasaka sa daily wage, no? Pero ang iba dako pa nga pamangkot kay hindi kay Bombo Dennis to, no? We understand kag na incident man sa side sa mga employers kung nga hindi sila magsugot ng 750 pesos nga daily wage. It's nagid Bombo Dennis mabugat kag do dako ginang palasaanon man para sa ila ting ila na mga himo Bombo Dennis, no? Na ginatawag lang nga domino effect. It's either nga mamuhay ni empleyado o kung magsaka sila sa presyo sa ilan nga mga baligya o kung mga produkto. Amo na dra Bombo Dennis ang ginatanaw pero ginalauman man sa General Alliance of Workers Association sa pagpanguna man ni Winnie Sancho kag pila pagid ka mga grupo man Bombo Dennis sa mga labor union man diri sa aton sa Western Visayas nga madayon na, no, matapos ang eleksyon ang ini nga pagtilipon-tipon kag
hearing ni Bongbong Dennis sa wage hike petition para sa mga empleyado, Bongbong Dennis. Hindi, yan bumuandro, yung management sector na ito. Gulat ako sino madawag sa eleksyon. Amo na siguro. Hindi na natin patumod, Bongbong Dennis. So, base may ginahulat pa sila, guro. Nga kung sa Dennis sila nga mangin pabor man sa ila, o kung kung magsugot man da bala, kung sino di ako ng administrasyon magdawag ng Bongbong Dennis, kung hindi siya ako pabor sa ginaduso sa mga empleyado. No? Puti ang mata sa mga mamumugon, Bongbong Dennis sa Western Visayas. Kay because nga, ara na tani malapit na lang gid ni no nga okay kag kung sa Pablo Bongbong Dennis lapit na lang sila sa sa uli nga bahin sang tunnel kay siyempre Bongbong Dennis sa mga mamumugo naton do nagapanglakato ni sa kadulong bala no kay ang ginalauman nila nga maghatag man di sang saka sweldo basi maribala so pa let's hope Bongbong Dennis nga hindi na siya madayon pero after sa sining election matagaan ni sang hustisya no sila mismo sa kay Mr. Winnie Sancho Bongbong Dennis. Bongbong Dennis may dugang rin nga payag kag ang impormasyon no sang tuloy sa sining wage hike petition at ang mga pamatian na payag ni Secretary General sang gawa nga si Mr. Winnie Sancho. Well, unfortunately, dinusot naman sa Secretariat ang deliberation sa wage petition on imagine on May 12 to 13. Tapos na yung eleksyon. So we have manifested our opposition but gintulog nila kay according to them hindi ko na available ang mga membros ang board, particularly the representatives of management and government. If that is the case, they should have sent the representatives. Kamanti hindi pa man aya final deliberation mo. No? So ang amon nila nga discontentment is that a very important and crucial issue such as wage increase is being taken for granted, no? The marching order to proceed with the motu proprio was held in abeyance. Kaya nga, naghinay, naging primero, do kadasig, and then suddenly, they're changing the rules at the middle of the game. Din pa isol naman nila. To my mind, ang ining postponement o kung resetting sa schedule is deliberate. Why? Well, it will be overshadowed mo. The issue of wage increase, ma-overshadow na siya sa election. Ang mabatian mo dahil after election is the hue and cry of the victorious politicians. So how about the workers, no? They are still suffering from economic, from the high cost of living. Ikadua, the move is, I believe, no, some sort of a mechanism, no, in order to downplay, no, water down the wage issue and erase the national character of a wage struggle. No? Amo na yang akong nga panindugan bilang isa ka labor representative, no. Nevertheless, wala na makmismanimo kay gin-reset nila. Tanawon sa what will happen, no. But we are dismayed, no, because of this development. Ano mo lang baliwala mo ang issue sang wage increase, no? Kay whether may wage increase o ay madayon mo na yung eleksyon, no? So we do not expect, no? We did not expect rather, no, this kind of postponement, no, nga natabo sa wage increase issue. Well, sa May 1, maano kami, ma-advance kami, no, siguro sa Friday. April 29, semanti sa Domingo ang May 1 mo. We will hold a press conference and then we will reiterate our stand, no, on the delay, no, of the action taken by the Regional Wage Board on the issue of wage increase. Secondly, we will also tackle the problem of Seneco, no, because Kitco Salcon will disengage. In other words, it will no longer provide water, power supply by May 26. And the result of that would be rotating Brown Act, which would result to unemployment and underemployment. Okay. And then the last topic on April 29 is the launching, no, of Stand Up for Ukraine movement, no, to be initiated by the labor sector.
by NACOSIP and PASIO-TUCP and other allied organizations, spearheaded by Gawa, no? Because we have noted that there are no groups, no? Particularly here in Negros, na nag-manifest, no? Sang indignation, no? We have to condemn what is going on in Ukraine, no? This deserves our condemnation in the strongest possible terms, no? Let alone the cruelties and the barbaric atrocities perpetrated by the Russian invaders in Ukraine. Bobo Dennis, no? So, amo to ang sabahin sang gawa sa ilaning nabalaan man nga rason no sang RTWPB kun nga no ginatrasa na iyo kung ipaiway ang supposedly nga kahapon kag subong adlaw nga pagsapol. Bobo Dennis, sa May 1 ti Labor Day may mga programa man sila nga malauman man sa ato mga mamumugon nga may mga pag-address man sila sa mga concerns kung paano ni Bombo Dennis matutukan no? Ang masabat ang mga palamang kotanon kung ano ang kulang dari sa aton in terms sa sweldo kag kinahanglan sa mga empleyado o mga trabahador Bombo Dennis. Bombo Dennis, no, para sa pagpangalagad sa bombohan na isod ko ini si Bombo France de Burgos para sa mga radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Tamo salamat Bombo Andrew Burgos gabay pa ning pagdilatan ni pagpostpone sa talana tani nga hearing siningad adlaw kag kahapon hindi lang ni mangin resulta sa pagkanadaha sa duso sa sektor sa tagpakabudlay para sa dugang nga sweldo wage hike para dire sa riyon sa Western Visayas tabak mo to May 12 to 13 naman to again reset tining regional wage meeting. Kasi ginahulat pa ko sino magdawag sa mingan ng eleksyon. Mga kaibigan, gabay pa ang pagkadilatar, hindi mangin alagyan, madinay ining duso nga saka sa sweldo sa aton sining mga mamumugon diri sa Western Visayas. Gabay pa bisan pa bano bisan uli lang at least kun may ara sa kasanagan nga makitaan ang ato sini nga sektor sang pangabudlay mga kun sa mga term na mga anak balhas ang ara sa sektor sang mamugon dako nga populasyon sa aton sining sosyedad ti mamugon workers kita diri workers kamo dira workers so kuno ay workers ti paano ang ekonomiya tabi sino mobra sino mo driver sino ang maobra sa faktorya sino maobra sa mga mall sino maobra sa mga department store sino maobra sa mga restaurant why ti tumbalay man ang ekonomiya importante man dako man ang force ang human force dako ini nga kontribusyon sa pagpaandar sang aton ng ekonomiya sa gabay pa hindi man malipatan kaya may robot lang aton nga labor force kay why na sing maintenance tawon iya gakaon ga pangabuhi ga biste ga plite may balay nga ginabayran o sa mga pag-manufacture pa may mga overhead expenses may tubig, may kuryente, may renta kinlanon man sing tawo nga mag-obra kinlanon man nga mabayran kinlanon man madulal bantar ang sweldo para maka-cope up man sa economic expenses tag sa kadlaw. So gabay pa sinaton ining pagkadilatar hindi ni mangin kalugan nga manada ining duso nga saka sa sweldo sa aton mamugon dire sa Western Visayas. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalikan sa takna nga alaw na sapon. Nangalan na si Bombo Grizzly. Karoon na sa pinatan ka mga public affairs program. Mga kaibigan, dugang pagiging nga mga balita, informasyon. Standby na kamo sa masunod atong palatuturan kapon naman po sa kay Bombo Just Jesus Madrigal. Nyolagad, Bombo Dennis Rubica. Pras Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio.
Bumbo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat. Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 58 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon.
Mayang hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa mga naka-tune in na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Liloan sa inyo si tag sa kamaradyo. 630 kaangay sa sini nga radyo, no? Nagisagabong nga aton sini iya nga 630 kHz. Mga kabombo sa mga malabutan sa aton siniiha nga pagwaragwag, no? Pinaagi sa 630 kHz sang frequency sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello and good afternoon. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Tina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Sa aton siniiyang official website ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Wala labot sina may ara man kita pwede kita kadiretso, no? Pinaagi sa aton siniiyang local website. Aton sini nga local website www.bomboradio.com/bacolod. Again, www.bomboradio.com/bacolod, no? Sa mga Bacolano sa Negrense, pwede ka mo dira ka duro-diretso na, no? Para nga ma-update inyo ang inyo sini nga kaugalingon kung anong nagakatabo diri sa ato, no? Sa aton sini nga area of responsibility, mga kabombo. Kag syempre pa ang iban dariya naga-enjoy sa aton sini iya nga live audio streaming, crystal clear nga live audio streaming, no? Pinaagi sa aton sini iya nga Bombo mobile app. Sa ila sinitag sa ka cellphone, no? Inyo sini nga cellphone kinahanglan well embedded ini mga kabombo, ha? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ang inyo sini nga mga cellphone dapat embedded diri ang aton sini nga Bombo mobile app, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Kinahanglan na inyo sini iya nga cellphone niya well equipped. Ari diri, no, naka-download ang Bombo mobile app, no? Ever since favorite ko gidya ang Bombo mobile app. Diri ko ya gapamati, no, kon nagapiyong na ako kung nagahigda. Gapamati ko diri sa amon sini iya nga Bombo mobile app sa crystal clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kay ti samtang nga wala ka na nagalantaw mo, no? So iniya nagapamati ka lang via our Bombo mobile app, no? Crystal clear nga live audio streaming, no, sa aton siniya nga cellphone. So sa inyo dira nga wala pa naka-download, download din na ninyo ang inyo sin nga cellphone, mga kabombo. Download din ninyo sa aton si Bombo mobile app, agud nga kompletos ricados, no? Well equipped ang inyo sin nga cellphone. Kag makapamati kamo anytime, no, kundi ka mo magkadto sa aton sin nga live audio streaming. Syempre pa mga kabombo, ara man ang aton sini nga Facebook Live ay ho. No, aton sini iya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati aton si Masuki. Ara na dira gani kay samtang nagalantaw sila sa aton si Facebook Live. Ara man sila dira na nagapareser sa pagpadala sa ila sini nga mga comments, mga kabombo, ang inyo sini iya mga greetings, no? Diri sa aton sini nga lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Maka-ulo-unwind kita diri, maka-relax, no? Makahangiming-haming, makakulukanta, no? Makabasa sa inyo siniiya nga mga kasaysayan. Okay na kita dira, ara na kamo dira. So, kaway-kaway sa aton siniiya nga mga lantaw dira sa aton sini nga Facebook Live, sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini nga mga suki, no? Kag subuman, ara man sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara ang aton siniiya nga mga mga suki, no, sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Kung yara na kamo dira sa YouTube, no,
don't forget nga mag-like, mag-subscribe, kag mag-share, kag ipinduton ang notification bell below para nga kompleto. O bisan once na ninyo niya himuon ang pagpindot sa notification bell, ma-notify na kamo anytime of the day sa aton sining live streaming. So kompleto na ang akong si pag-welcome sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Mga kabombo, it's Saturday. Thank God it's Saturday. TGIS, no? Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sabado, no? Wala sang office, wala sang klase. Ang iban, no? Pero ang iban na ti bisan Sabado, just like sa aton, no? Kay ti part of our service wala untat sa Domingo, no? Kay ti ara kita sa kalibutan sang media, mga kabombo, no? So wala pili, especially kung may mga dalalagko nga mga balita nga nagakahinabo sa aton si palibot, why gid pili. The more pagid nga aktibo ang Bombo Radyo, ilabi na gid diri sa Bombo Radyo Bacolod, because we get it first, we get it fast, and we get it right. Kaangay man sang radyo, no? Nga bisan ano pa yung matabo hindi madula ang radyo, no? The heyday of radio, the golden age of radio, asa subong ara despite sang pagtuluhaw na sa mga bag-ong pamaagi, no? Especially sa aton si moderno nga mga teknolohiya, mga kabombo, no? The advent of modern technologies, kag bangod man sa mga social media, no? Kasi gihapon niya ang radyo aragid. Wa ay punaw. That is why ang 630 kHz sa sililisuan sa inyo sinitag sa karadyo, ang inyo radyo nga normal nga pwede maliso, no? That is why ara kamo dira sa aton siniiyang nga 630 kHz, no? Samtang nga nagadugay ang panahon, ari diya ang Bombo Radyo. That is why, no? Mga kabombo, magauluanwan kita diri no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. And today, sinasin ko na is Saturday, no? TGIS. Lord, thank you. Thank God it's Saturday. Makauluanwan kita. Until tomorrow, Sunday, makabawi kita sa lost time sa aton si mga pamilya, no? Ihinguyang nga produktibo ang inyo siniiya nga family bonding, no? Ang inyo si get together, no? Ang kung kay isa mahambal ka nga ti Sabado, wala sang kinalain. Just like sa mga weekdays, no? No, ara na sa pamilya. Ara na kay nanay, kay tatay kung paano mangin espesyal in your own little way, no? Ang inyo sini nga Sabado kag Domingo, no? Bisan ara lang kamo dira sa balay, magpulo picnic kamo da sa gwaho. Sulusugba kamo da kung ano lang da ang available, no? Kamo dira, pulo picnic, kay ti lain gid man niya kung nagapungko ka sa sa kahilamunan, no? Ti kun ara man lang kamo da sa gwa, may mga hilamon kamo dira, may ara kamo sang carabao grass or whatsoever, mga kabombo, butangin nyo da sang hapin. Kag dira kamo kaon-kaon, kundi daw kanami man daw sa ara man sagwa, although nga ara lang gid sagwa sa inyo sini nga balay, no? So ara na sa mga pamilya, ara na sa kay nanay kag katatay nga mangin sort of special ang inyo sini nga adlaw. Tige subong nga halog-halog naman kita mo dalag ko nga mga kabataan bisan gani ang gagmay mga kabataan, no? Pwede naman makagwa. So pero sa gihapon ang aton siniiya nga pag follow, no, sang aton siniiya nga ginapatuman sa aton, no? Ang pagsuksok sang mask, ang pagpamutang sang alcohol from time to time, pagpanghugas sang kamot, especially ang social distancing sa gihapon ara, no? Aton sini nga pagtuman kag pagsunod sa minimum health protocol sa aton siniiya nga otoridad, sa aton sini nga gobyerno. So okay, gid, makagwa-guwa man kita, makakaon-kaon man kita sa gwa akon asweldo ni nanay ka ni tatay. Why not, no? Para nga daw amat-amat naton balikan ang aton siniiya nga sadto nga normal nga klase sa pagpangubuhi. Although this is a sort of a new normal, kind of
lifestyle para sa akon. Kaya sa aton kay ti may ara na nga nag-abot, no? Nga isa ka klase sang makamamatay nga balatian. So, by God's grace, no? We are on the track, no? Of healing, no? Mangin produktibo naman kita liwat, ay kay kabudlay gidya kon sang time nga nagaduging, no? Ang COVID-19 kag ginabulubanta ginalulantaw nga may matabo na mga surge bangod sang pag inopdanize sa madamo nga tawo sa isa lamang ka lugar nga wala na gani nagasukso sa face mask, no? Nga ginalantaw nga may matabo naman nga pag taas ang kaso, wow, kabay pa, hindi lang, no? Bisan ano pa pag giniusgi o sang tanan, no? Remember talang to wear face mask, no? And social distancing para nga maamligan nato na aton sininga kaugalingon. Okay na kita dira mga kabombo. Ara na kamo dira, no? Sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. First in line si Ma'am Isabel Cantila. Second, si Sir Emerson Cordero. Third, si Ivan Cerveza. Juvie Sargent, Ma'am Juvie Sargent, no? Susan Salas, Anisita Gamboa, kag si Abigail Marinas. Bao aragid ang mga suki yan nagapasunod mo, no? Dili naman yan sa Facebook Live, mga kabombo. Ara naman si Ma'am Ana Sinoro. Ma'am Ana Sinoro, Alma Benitez Narvasa. Good afternoon gid sa inyo, no? Bao ara naman sila kag iban pagid nga pariser diri mga kabombo ay ho sa ila siniiya nga mga mensahe, no? Diri sa aton siniiya nga Facebook Live na naman sa piyak nga bahin, sa piyak nga klase sa pamaagi, sa pag-upo diri sa akon, no? At least may interaction kita. Pinaagi sa inyo siniiya nga mga mensahe diri nga ginapadala, no? Sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Okay? Ati sige. By the way, sa nag-request to bala sang Is This Goodbye to, no? Is this goodbye? I hate to say be back in your arms. Sige sa Monday, ipangitaon to ang aton siniiya nga playlist sa aton si Bombo Music Festival. Ari anay ho kay dugay naman niya gina-request sa akon lately daw wala ko ni napatukar. No, labi na gid kay Saturday subong ang mga kabataan, no? Ang iban nga mga kabataan nga kung kisa may ara na sila nga face to face study, ang iban ang iban nagabakasyon kag wala sa balay, no? Pero kay subong Sabado, no, pwede kamo ang aton sin mga young people, no? Ara sa sulod sang balay. So sa mga estudyante naton, sa mga nagasugod pa lang sa ila sa pagpangabuhi, sa mga nagahandom, no? May mga handom sa kabuhi. Ang kapositibo, gid. Ang imo sini handom nga luyag mo, nga labuton, amat-amat, no? Labi na gid sa mga hubines naton. Ang imo sini nga dreams in life, ang imo sini nga gina-reach out, no? Kung sa Tagalog pa, ang imo sini nga pangarap. You know what? Basta mangin mapisan lang, no? Wala nagakalipat sa Dios para sa pag-ubay sang Dios sa inyo siniiya nga gusto labuton, sa inyo sini nga handom. Ang inyo sini nga handom nga labuton yara lamang sa unhan nagahulat sa inyo. Kagaboy ini ang bahanoy ipabati naton mga kabombo. Produkto sang Bombo Music Festival 2018 kung sa Tagalog pa. Ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Yari mga kabombong aton si pambukas nga mahanon, gin-compose kag din interpret ni Mr. Henry Alburo sa Santo Niño, Marikina City, no? Ang ambahanon, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. During that grand performance night sang Bombo Music Festival 2018 dito sa may Iloilo City. Yari mga kabombo, aton pamatian kaglantawon ang pag-interpret ni Henry Alburo sa iya siniging compose man nga mahanon, ang pangarap mo'y
naghihintay sa'yo. Here it is. Ang naging inspirasyon ko sa pagsulat ng awiting, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo, ay ang sarili kong pinagdaraanan. Dahil minsan, gumigising ako, tinatanong ko sa sarili ko kung kaya ko pa bang ituloy ang pagiging singer-songwriter. Pero naisip ko, syempre, kung anong gusto natin gawin, ituloy. Kaya dinededicate ko to sa mga taong nangangarap, katulad ko, na kung ano man yung pangarap nyo, naniniwala ako na ituloy nyo lang dahil sa dulo, ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Marami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinik ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binapasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kahirap mang abutin ang nais mong marating, malalim man ang suliraning kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Pangarap mo'y naghihintay sa'yo.
Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2 mga kabombo. Amoy atong aton si pambukas nga mahanon para gid sa inyo. Labi na gid sa mga youngsters nato, no? Ang bagong henerasyon naton sa mga millennials, no? Para gid sa inyo, no? Don't stop dreaming, no? And don't stop reaching your dreams in life, mga kabombo, no? Mga pamatan-on dira, hindi gid madulaan sang paglaom. Bisan ano ka rekut sa inyo sini iyang existeran, no? Sa inyo sini nga balay nga kung kaisa mambal ka nga nagailinaway si nanay kag si tatay, no? Na gid katalaka, no? Daw hindi ka man abi mapa-eskwela, no? Tanan na lang nga sirkumstansya sa inyo sini iya nga pagpangabuhi, no? Hindi gid madulaan sa paglaom mga kabombo kay ti pila ka adlaw ang inang inyo sini iya nga madulom nga ginaagyan. As long as nga magtutom lang, magmangin mapisan, no? Hindi madulaan sang paglaom, hindi maguntat, no? Sa pangamuyo kag dako nga pagtuo sa Dios. I'm pretty sure, mga youngsters, no? Na pila ka adlaw malabot nyo gid ang inyo siniiya nga ginahandom sa kabuhi, no? Mangin positibo lamang sa inyo siniiya nga pagpangabuhi. No, kung may ara ka mo dira mga problema nga daw sa hubin nga edad, grabe na, no? Grabe na nga mga pagtilaw to the point kang iban gani, unfortunately, no? Naga-resort sa kung ano man dira nga makauta sa ila si kabuhi, no? Which is not good, no? Hindi gid kay nga ang nagaparag-iya sa aton siniiya nga kabuhi wala sang liwan, hindi kita kundi ang aton sini nga creator, ang aton si tagtuga, no? Itugyan sa iyang tanan kung nagahibi ikaw dira, no? Bangod sa imo siniiya nga mga ginaagyan abi sa kabuhi, no? Nga sa hubin nga edad daw nagasinampaw-sampaw ang mga problema mo sa kabuhi, hindi gid madulaan sang paglaom. So, iluhod, ipangabuyo, kag pagkatapos sina, kung gusto maghibi, then cry. God is just a prayer away. He is listening. So, ikaw dira nga may problema, no? Labi na gid kon mga pamatan-on nga kung kaisa do mahuyang, wala pa sang eksperyensya sa pagpangabuhi, hindi gid madulaan sa paglaom. Ang inyo sini nga ginahandom sa kabuhi ara lang nada. Ini tanan mga pagtilaw lamang. Di ba nagahambal nga hindi kita pagtagaan sang pagtilaw? Hindi kita paghatagan sang pagtilaw nga hindi naton masarangan. Botchilingon, there is always a way out nga ihatag sang Dios sa aton, no? So pangamuyo lang gid kita. Nga ubayan kita. And there will come a time, eventually, no? Makalampuwas kita with flying colors sa aton siniiya nga mga pagtilaw sa kabuhi. Suno pagani sa kanta sa aton mga pamatan-on, damo ni sila mo. Damo ni nagadalagan-dalagan sa ila si panghuna-huna. Kag gamay lang tiya sindot siya, mabutsyog na iya ang aton si mga pamatan-on, no? Kaya amo ina sila ka curious, no? They're always saying, please count me in. Titanic. No? Amo na sila ka-curious sa pagpangabuhi dito sa kalibutan. They wanna try everything. Puti kung kaisa, unfortunately, wala sa mga ginikanan nga mag-ubay sa ila siniiya nga pagpanglakaton sa huben nila nga pagpanglakaton sa ila huben nga edad sa pagpanglakaton diri sa kalibutan nga ini. Okay lang na iya kung may mga ginikanan, no, nga responsable kag ara mga ginikanan sa pagtuytoy ka paubay sa mga kabataan. Pero ang iba niya ahay, no, wala sa mga ginikanan. Ang iba niya temprano pa nga nailo. Pero kabay pa ikaw dira nga nagapamati, no, nga makarelate sa siniiya nga sitwasyon, mga problema sa kabuhi. Just be strong. Exercise your faith. Exercise your
your possession diri sa kalibutan. You know what? Hindi palagpat nga ari ka diri sa kalibutan. Kada isa sa aton niya may rason kung nga ari kita diri sa kalibutan. All we have to do is exercise our rights as children of God, no? Bata ka sang Ginoo. Hindi lang ako, hindi lang ang pipilang bata sang Ginoo. Bata tiya tanan sa Ginoo kay gintugan niya kita. So we can run sa tubangan sa Dios and ask help, Lord, please take over sa akon sini nga marikot nga pagpangabuhi, no? So sa mga pamatan-on dira nga kung kaisa nadulaan na sang paglaom nga sa ila sini nga studies, no? Kay ti bangod sang kapigadon. Sige lang mag-ano lang gid, mangin mapisan lang, pangita lang sa mga pamaagi, no? Especially sa mga ginikanan, no? Never say die, never say no, no? Ang importante nagahimakas. Himakas lang. Ay sunod paghani kay Tuto Henry Alburo, no, sang Santo Niño, Marikina City, nga among aton si composer and interpreter, bago lang nato nabatian ang iya siniya nga ambahanon nga ang pangarap mo ay naghihintay sa'yo. Sunod pa kay Tuto Henry, siling niya, damo sa mga nagapatunga nga lambat samtang nga nagaano kita sa aton si kabuhi, nagapanglakaton kita sa aton si nga kabuhi, padulong sa mga handom ta sa kabuhi. Siling niya, kay rami mang balakid sayong daraanan, ti sadyamang matinik, may ara nga sakit, no? Puno sang tunok. Sino man yang manamian, yang maglakat kadaya, may mga tunok. O sige lang, no? Ang buot silingondra, hindi lang gid iya madulaan sa paglaom. Bisan may mga masakit nga mapagtilaw sa kabuhi, no? Ubod man ang bigat. Mabugat man ang imo siniya nga ginadala, no? Nga problema. Ang imo sin ginapasan, huwag kang mag-alinlangan. Adya. Kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo namang sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kanami nga bahanon. That is why ginpili ko gina for you to internalize, no, sang sining ambahanon nga hindi lang gidya, hindi madulaan sa paglaom, no? Hindi mag-atras kundi padayon lamang. One step at a time, padayon lang gid, no? Keep it up. Move on, no? Adya, mga kabombo. Ang ato sa pambukas nga bahanon, produkto sa Bombo Music Festival 2018. Kung kamo mayara man sang abilidad sa pag-compose, compose na kamo. Kay eventually magabalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi, kay magabalik man ang Bombo Radio Philippines to discover, no, your God-given talent in composing beautiful original songs. Okay? Sige. By the way, sa aton sining mga mensahe, aton gid nga gina-greet, no? Si Jose Michael Hayibo Gillian, si Miss Just Ari lang kami diri sa balay. Galantaw sa imo sa Facebook Live. Salamat gid Jose Michael Hayibo Gillian kag sa Hayibo and Gillian family. Sally Auke de Sousa, good afternoon. Si Precious Kelly Auke kag Lola Belen, kag si Carl Alfred Sola Hamandre. Good PM, Miss Just, please greet my sisters belated happy birthday to Arian Marie Delphine and Shelly May Hamandre. Duwagin sa iya sini mga sisters, no? Ang nag-celebrate some birthday, although belated, natibawi lang si Miss Jazz, no? Happy birthday to you, Arian Marie Delphine and Shelly May Hamandre. And also to my Lola Belen, listening to you right now. Love, okay. Thank you so much, Carl Alfred Sola Hamandre. Kag sa ato naman nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, ara naman si Sherwin Marcowi and si Ma'am Juvie Sargent. Sila watching or listening live with you while baking biscuits. Wow! While baking biscuits and cake, no?
si Ma'am Juvie Sargent, to ginapananaw ko bala, no? Na akong siniiya nga pagtanaw sa imo, Ma'am Juvie, no? You know what? A typical kind of mother, no? Loving mother, loving sister, loving wife, no? Kag mautitid sa mga ginapanghimo, no? Sa work kag sa sulod sa balay. Amo na pagpananaw ko kay Ma'am Juvie, no? A very responsible kind of a person, no? Si Ma'am Juvie. Wala akong kapasip-sip, pero diri ko nakitaan sang time nga naging friend kita sa Facebook, and I'm always browsing, no? Sang imo si mga pictures din ko. Amo na ang akong sin pagtanaw sa imo, ma'am, no? A typical mother nga naga-bake sang cake dila sa may New Zealand, no? Naga-bake sang biscuits, at the same time cooking our dinner. Grabe, no? Nagaprepara na sila sa ila sininga panihapon. Still at work, enjoying your program as usual. Thank you so much, Mami Juvie Sargent Amodente, or Ma'am Juvie Sargent. Sa kay Emerson Cordero, mayang hapon, Miss Jazz. Si Emerson ni nagapamati gid sa imo diri sa Riverside Medical Center. Wow, thank you so much sa isa ka hospital diri sa may syudad sa Bacolod, Kag subuman sa kay Anisita Gamboa. Good afternoon. Ari lang kami diri gapamati. Syempre pa, no, ang iban pagidiri nga nagapariser sa aton siniiya nga Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Fidel Togle Ortega, no? Hello, Fidel Togle Ortega. No, may hapon lagi sa imo, Fidel, no? Ara man si Fidel ho nga naga lantaw man ka naga mensahe diri sa aton siniiya nga Facebook Live. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabalik kita, aton nang pagabasaw na aton sini kahapon lamang Today in History. For your information, maka-learn ka mo diri sa aton siniiya pang adlaw-adlaw nga pagdulong sa inyo sa matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kahapon lamang kung may dalalagko diri sa aton nga pungsod Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. And syempre ang aton sini main menu, that is reading your true to life stories. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina, agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa tak na ng alas 2 mga kabombo, pabalik dira or pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad, si Miss Jazz, para lamang sa inyo. By the way, good afternoon lagi sa kay Ma'am Alma Benitez Narvasa. No? God bless sa imo, Ma'am Alma Benitez Narvasa.
Good afternoon. Palihog lang greet sa anak ko nga si Renzo nga always gid gapamati sa imo sini nga palatuntunan kahapon lamang, no? Hello Renzo. No, good afternoon sa imo kag kay Mama Alma Benitez Narvasa kag Gigi Guadalupe. Good afternoon. Thank you so much Ma'am Gigi. Sa kay Gigi Guadalupe sa kay Gigi Guadalupe. Good afternoon gid sa imo. By the way, ari na kita mga kabombo, no, sa aton siniyang kahapon lamang today in history. Aton siniisa ka segment kung sa diin ginadayday man diri naton, ginapaambit man diri naton ang matudtuod nga mga kasaysayan sa mga nagkalanabo sadto, no? Although nga ti mahambal kita nga natapos na to ya, no? Past is past, let bygones be bygones. Pero you know what, no? Sa mga history naton, especially sa aton may kantanan sa aton sa pungsod kay sa mga nagkalanabo kag mga importante nga mga figures, no? Mga personalities diri sa aton sini nga pungsod kay sa bugos sa kalibutan, makaano kita makakuha kita sang leksyon kay inspirasyon. Labi na gid sa bahin sa aton sa mga kabataan. You should know your history. Labi na gid sa mga Filipino youth nato, no? Kay kamo ang paglaom sang aton siniya nga ang mga kabataan naton, mga hobines, kamo ang paglaom sang aton sini nga pungsod. That is why you should know our history, no? Kay agon nga makuhaan dira kita makuha sang leksyon kay inspirasyon sa mga matudtod nga mga kasaysayan, mga kahapon lamang, no? Sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. This time kadto kita sa aton sini nga Philippine history, mga kabombo, no? Sa aton sini nga Philippine history sa world of Philippine entertainment. Sa Philippine entertainment, mga kabombo, no? Sa aton mga ambahanon, mahilig kita sa mga music. We are almost of us, no? Mga music lovers. Hindi lamang ang makahibalo magkanta, hindi lamang ang bisan ang mga medyo lululibago, no? Pero mahilig sila magkanta, no? There's no such thing as the monopoly of being a music lover, no? Importante daya naga-enjoy ikaw. Bisan haming-haming ka daya, bisan medyo wala sa tono ya, okay lang na iya, no? Kay may right kaya nga mag-appreciate sa isa ka ambahanon. Ining maaton sini nga pagatutukan subong aton panumilikan. Ining mga ambahanon nga mga Tagalog o kon mga nangin hit song sadto bisan pa tubtub subong yan namian kita sini. Mga Tagalog song sa kalabanan nangin soundtrack or theme song sa mga local movies man diri sa aton mga kabombo, no? Di ba sa una ya once nga may pelikula ya ang ila sini pelikula ginahimuan gid sang soundtrack, no? Hindi maulihi ang mga ambahanon kaangay sang ngayon at kailanman, no? Ngayon at kailanman sumpa ko'y iibigin ka ngayon at kailanman. It's a wedding song, no? Ginakanta niyo sa misa tion sang wedding day, no? Ngayon at kailanman. Ara pagid ang patwitams nga Dear heart, ikaw raw ay batang bata pa at di mo pa kayang mag-isa. Ang Dear Heart, no? Kag ikaw, paborito sang time nga naghimugasa man nga akon si pag-MC sa wedding, ba mo gini ang gina request sa mga magapakasal, no? Ang ikaw ni Miss Sharon Cuneta. Kag ang Dear Heart iya man Sharon, ang ngayon at kailanman iya ni Vasil Valdez ginamba, no? Well, nakibalo-balo kamo nga isa lamang katawo ang nag-compose ni. I know may baluan nyo na dira. Nga naglantaw kamo sa Facebook Live kay ara ang iya sini iya nga ngalan, kag iya sini iya nga mga memorabilia, sa iya sini nga photos. Ini wala sang liwan kundi anangin sikat, respetado kag kun musika ang paghamlan, genius ini siya. He was a master, no?
ang Filipino composer nga nagtaliwan na nga si Master George Canseco. Kaysa kaagay nga petsa subong adlaw, Abril 23 sa tuig 1934, mga kabombo, di mga 88 katuig na nakaligad, sa nga sikat nga Filipino composer nga ni, kag nangin anay politician man sa ulihi, no? Nga si George Masangkay Canseco, sa iya siniiya nga kompleto nga ngalan, nabunag siya sa Naik, Cavite. No, isa ka Caviteño si George Canseco, no? Si George Canseco nga ginakabig bilang leading Filipino song composer sa iya sini nga panahon, sa iya sini nga heydays, no? Sa ini siya paabi ang buhi pa mga kabombo, may dako ini siya nga bahin, no? Kag kontribusyon sa pagpauswag sining ginatawag na karon nga OPM, ining original Filipino music, no? Ang OPM, si George Canseco, mga kabombo, nanging composer, sana siling ko na gani, no? Sang famous nga Tagalog and English pop songs, kag amo ang ginakabig sa mga music critics bilang isa sa mga best sentimental music makers sa iya sadto nga panahon. Sana siling ko na, si George Canseco, ti isang nabunag ini siya today, the same day today, mga kabombo, sa mga early years siya, ti nagbuto ini siya, mga kabombo, kag naggraduar, no? Diri sa may University of the East, no, sa UE, no, nagtapos siya sang degree nga liberal arts, mga kabombo, no, sa University of the East. Pagkatapos siya sining nga graduation, si George Canseco ang nagtrabaho, no, sa The Philippines Herald kag sa The Associated Press, no, kaangay man naton siya, isa man ka media practitioner o kung isa ka journalist, no, maalam ining si George Canseco, mga kabombo, no, nanging journalist ini siya sadto after he graduated from the UE sa degree nga liberal arts, mga kabombo. And he also freelanced as a script writer for hire in Manila. Kaging komisyon ining si George Canseco sa ulihi sang anay Philippines First Lady nga si Imelda Marcos sa pag-compose sang national tribute hymn, ang ato si paborito, no, nga patriotic song, ang Ako ay Pilipino. Siya man ang nag-compose, mga kabombo. Kag sa ulihi, sa iya sini nga late career, si George Canseco ang ginilihel bilang presidente sa Filipino Society of Composers, no? Sa mga composers sa bugos nga Pilipinas, elect siya bilang president, no? Sang Filipino Society of Composers, Authors and Publishers Incorporated sa itong 1973, kag giniliher man siya bilang konsihal sa una nga distrito sa Quezon City, no, kung sa diin sa iya siniyang lugar, humalin sa 1988 tubtob 1992, kag nagpa-re-elect nagdaog man sa 1998 tubtob 2001 bilang councilor sa 1st District of Quezon City, no. Sana siling na naton pila sa mga nangin sikat nga bahanon nga gin-compose ang sining genius nga si George Canseco, ang kalabanan ang nag-interpret o kung nag-amba amo ang ace ballader nga si ace balladier nga si Basil Valdez. Ti amo ni ace na siling ko na gani ang ngayon at kailanman sumpa ko'y iibigin ka, ngayon at kailanman hindi ka na mag-iisa, ngayon at kailanman. Katahom, no? Isa na sa mga obra maestra ni George Canseco, mga kabombo. Yara pagid, no? Ang ibang pagid niya siningagin, compose, mga kabombo. Ara pagid ang Kapantay ay Langit. Mahal kita, kapantay ay langit sinta, at lagi kong dasal sa may kapal ang lumigaya ka. Di ba la? Kapantay ang langit. May ara man na siya sang pelikula, no? Ang mga ambahanon ni George Canseco, yung may mga pelikula, gina
bilang soundtrack abi ang yasin composition. Ara pagid ikaw ang bigay ng may kapal, tugon sa aking dasal. Amo ni ang akon sini nga special song ginakanta ko gini sa akon sini nga Little Boy, no, amon si Little Boy ni Daddy Dennis, si Baby J. Miguel, no? Ginakanta ko ni sa iya kag nagapa urok-urok man na sa pamati kay mami. Dumatulugan man na siya kaga kanta-kanta man siya, no? Ining ikaw. Syempre harap pagid sang high school bala kita. High school life, my high school life, I remember it kay ganda. Si George Canseco man ang nag-compose, no? Sang high school life. Ara pagid ang Langis at Tubig, no? Tubig at langis ang katayuan nati. Yan ang kawangis, pilitin mang magsamay. May mahapis, ganyan-ganyan tayong dalawa. Ang panuntunay, magkaiba. Langis at Tubig, gaging amba man ni Miss Sharon Caneta, si George Canseco man ang nag-amba. Ang gaano kadalas ang minsan, gaano kadalas, no? Sana'y wala ng wakas ang hiram, kahapon lamang, kag madamo pa, mga kabombo. You know what, sa itong nagsugod ang martial law sa 1972, sa nasiling ko naging komisyon ini siya, si Canseco sa Ana First Lady Marcos nga mag-compose ang national tribute hymn. Kaamo na ini naging famous ginatiguluhan Ako Ay Pilipino. Ang nationally acclaimed composer na si George Canseco nagtaliwan bangod sang cancer, no? Sa tong November 9 of 2004 sa edad nga 70 anyos. Yamakon mo na, no? Tanan kita ya bisan ano ka pa ka famous, ano man ang imo sini iya nga ano ni nga papel sa ang status mimo sa pagpangabuhi. Kung mapatay kita daw pulo parehas man lang mga kabombo, no? Cancer. Sa edad nga sa nasiling ko na 70 anyos. Kagkadamo naman sang nabaton nga awards, no? Mga accolades ning nagtaliwan nga si George Canseco, kag pila na dira nanging composer of the year siya, no? Sa tong 1969, tubo ko na bag-ulang ko bag-ulang ko ya bunagya siya nagapanghakot na si George Canseco sang mga awards, no? Sa Awit Awards bilang Composer of the Year sa tong 1969 together with as the Lyricist of the Year. Imagine ka na. Sa 1970, no? Awit Awards sa gihapon nangin Song of the Year. Ang yagin compose nga True Love Came Too Late, kag nangin Best Composer siya, kag nangin Best Lyricist sa gihapon. Kag madamo nga iban pa ang na kabi, no? Antes man siya nagtaliwan, sining famous kag respetado nga composer si George Masangkay Canseco. Nga ginadumdum subong ay sining nga 88th birth anniversary. Kung nabuhi siya ti 88 anyos na siya, mga kabombo. And he's from Nay, Cavite. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 mga kabombo. Yari na ayho ang aton siniyang main menu sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo sininga makasaysayan kag sa liwat, allow me to invite you also, no? Nga magpaambit sa inyo si makasaysayan. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi gani isulat, i-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS, Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Pwede man ipadala sa aton si Facebook page, mga kabombo, ibutang sa inbox, di gani i-private message, no? Kay mabaton lang diri namon, mga kabombo. Ang aton sininga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Bambi. No, ining si Bambi is only 26, no? Ang edad ni Bambi, 26 years old sang Bacolod City. Lagi na pili-pili taman ni ang iya sininga mga kasaysayan balang
kung Sabado kay ti damo nga mga teenagers man ang nagapamati, no? Together with nanay and tatay, lolo and lola. Ining si Bambi, 26 years old, ayan sini kasaysayan, iya ginsuguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Bambi, I'm 26 years old, sang Bacolod City. Well, Miss Jazz, gusto ko man nga i-share ang akong siniiyang nga kasaysayan. Angot ini sa akong sini halin pa sang una, Miss Jazz, nga ultimate crush. Sa prangka nga sugilanon, wala bagid kuya Miss Jazz sa kaagi nobyo sa edad ko karon nga 26 anyos. Ini bangod kay tuman ka strikto sang akon sini nga amay. Labi na gid sang time nga si papa ko ang mapagros pa. Kay ako ang second to the last sa amon sini iya nga apat ka mag-ululutod. Sa apat kami ka mag-ululutod, ako lang isa ang babayi, kag second to the last ako. Ang manghod ko, ang among kamanghuran, lalaki, kag ang duha ko ka mga magulang, lunsay man, mga lalaki. So sa akon gid natuon ang pagka-istrikto sa akon sini nga papa. Bisan asa subong Miss Jazz nga yara naman ako gani, makabig na nga yara na ako iya sa insakto nga edad, 26 anyos. Kung isipon, dali na lang kuya mag-30 tahon. Although pasalamat ako kasi papa ko, bangod kay tinagaluya-luya na, bangod sa malatian. Doon naghalog-halog man, ayan sini nga pagbantay sa akon. Sadto ya Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, nag-college kuyaya, ang akon si mga utod nga mga lalaki, nga puros tanan, mga tag-asan, ka mga mabukod, Miss Jazz. Kaya mo nang akon si papa mo, may pagka-mistisuhon ang papa ko, ginapa, ginapa sugat, kay isama lang kami abi ka mga eskwelahan, kay ang amon sini nga lang at Miss Jazz tag isama lang ka tuig sa ako si tatlo ka mga utod nga lalaki. Ginapabantayan gid kuya ni papa, kuya Miss Jazz. Ang iloy ko, cool na siya nga klase sang mama. Pero bangod kay ti, nagasunod man lang siya sa akon sini nga amay. Kaya hasta na lang iloy kuya ti, naghambal naman lang sa akon nga tumanon ta si papa mo. Para wala sang problema. Kaya mo na Miss Jazz kung nga wala gid kuya kaagi pa boyfriend asa subong sa edad ko nga 26 anyos. Pero diri sa amon nga lugar, Miss Jazz, may ara gid ako halin pa sang una ang tubo-tubo mo bala Miss Jazz. Sa diri sa amon lugar, may katubo-tubo kuya nga sa prangka nga sugilano niya sang elementary kami do ginalululaaw-laaw ko na siya sa amon siniiya nga bintana. Ay tupong gida ang amon sini nga balay diri sa isa ka subdivision. Hindi man kami Miss Jazz mangaranon, pero ang amon sini nga subdivision Miss Jazz matawhay man lang. Kag ang atubangan ni namon balay Miss Jazz, masami na diri wala sang tawo. Kay ang iya sini iya nga mga ginikanan abroad. Tisang elementary pa lang ko, nakita ko na ni siya. Bangod kay gwapo ini siya kag buot. Hasta na lang nga nag-high school kami. Hi and hello man na Miss Jazz. Pero sang high school ko, sa nagatubo na ba ng akong sinapunggod, dili na yang nga time nga mahambal ko nga nagtubo na ang akon crush, ang special feeling sa sining amon sining neighbor. Subot silingon Miss Jazz, ultimate crush ko ining lalaki nga ni sa amon atubangan balay. Ugaling kay kada summer, ginadala na siya sa iya sini iya maginikanan kung magbakasyon diri sadto kay sa abroad ang iya sini iya nga mga pamilya sa iya sini maginikanan. Upod niya lang da ang ila sini kabagulangan nga babayi
Kamay pamilya naman gani. Ti daw amo na iyang iya sini iya nagabantay man sa iya. Ti kun summer na Miss Jazz imbes nga ti okay isa naga-bike ako dira, pulo pakita man hindi mo man siya makitaan, laka lang. Kaya ginadala na siya sa mga ginikanan kung magbakasyon diri sa Pinas. Ginadala na siya sa Manila, kundiin sila abi magbakasyon sa Baguio. Pero Miss Jazz sa prangkang sugilanon, ultimate crush ko gina siya. One day, hari na. Sang time nga ara ko sa amon si balkonahe nga gamay. Mahilig ako bala Miss Jazz mag-drawing. Naga-drawing gid ko ti ang amon siniya nga ogsaran. Medyo manubo ya. Ara bala Miss Jazz daw kaangay bala sang American fence ang amon siniya nga daw gate abi. Kung sa pa Miss Jazz makitaan kaya balaya hindi sila nga taas ang amon siniya nga tabon sa amon si balay sa tubangan, especially ang amon siniya gate ya see-through. Iti sa amon to that time daw wala man yan sa mga krimen nga pagpangawat ang nagakatabo. Ti amo man ang ila Miss Jazz. One time to nakibot gid ko nga ara siya naglabay. Kay bangod kay ti dugay na kami nag-hi and hello, nag-wave siya sa akon Miss Jazz. That was last 3 years ago, sa wala pa pandemic. Isa sa do ka bes, ang akon sini nga friend ba niya, naghagaray kami nga mag-kaon-kaon. Dalan sa amon nga lugar, Miss Jazz. Nga may baligya na kon ano man da ang mga kakanin kay may ara na nga dako-dako nga balay. Panuwag na namon gani dako balay or balay dako. Kay may ara na sila yung palamahawan, no? Ang mga nagapamahaw dira ti mga neighborhood sa mga balay man dira nga mga estudyante kalabanan. Nakakaon kami dito kag friend niya, gimpakilala niya kami. Kag diri nagsugod Miss Jazz ang amon siniya pag istoryahanay kaniin best friend man kami sang ulihi. Ang akon sini Miss Jazz nga secret nga feeling sa iya, di sikreto ginaa sa subong gani. Kag nakabatsyag ako sang kalipay every time nga panuktok na da siya kag magupod sa akon dira sa may balkonahe. In fact, bayara ako sang drawing sa iya kay one time to siling ko subject ko ikaw bala sa pag-drawing. Kag ang akon sing drawing Miss Jazz, believe gini siya sa akon sing drawing kay daw siya gid ko no. Tigin hatag ko na sa iya Miss Jazz ang ina nga drawing. Pero siling ko mahimo ko sang akon para nga may ara man ako iya abi nga remembrance sa imo. Ti sa amo to nga gabi Miss Jazz ang time nga gina-drawing ko siya. Kag sang gabi nga to nga ti plano ko nga putson kay naghilapit na to ang iya sini nga birthday, putson ko kag ihatag sa iya. Gin-drawing ko liwat anay base man sa drawing ko. Kay ti amo na gani Miss Jazz wala sa kabalo nga ti ultimate crush ko siya. Gwapo, mahilig ini siya Miss Jazz bike man, kag manami ni siya Miss Jazz mag-basketball. Ti daw wala gibala Miss Jazz ang way nga arab lang nga isunlugon kami, although nga ti ang friend ko ni kabalo man niya nagpakilala sa amon, kabalo siya nga daw crush ko ini, pero wala gid ko ga ako. One time to Miss Jazz nahatag ko na tong ako sing gin-drawing sa iya. Kag one time ara man siya sa amon sing balkonahe naga istoryahanay kami kag ginahimuan man siya gani sang pamahaw ni mama ko, although nga ti kung kaisa ginhambalan ako ni mama ko nga si papa ko medyo gapulo pamangkot na nga permi na diya si amuna. Ang amon sini nga neighbor, hindi ko lang paghingalanan Miss Jazz ha. Pero sa anasanin ko na, si papa ko sang uli daw, wala naman lang kay nagabalatian na. Kaya po to Miss Jazz, ang time nga, arap lang daw nagid kami,
nag-close naging kami bilang mag-abyan. Nagdalo mga amon sini iya nga relasyon bilang mag-abyan. Do nagahulat-hulat ka naman lang balamias jazz nga ti mag-first move siya. Kay daw pinasahi na gid aya sini nga ginapakita sa akon. Ay mga likes and dislikes kami para rehos gid Miss Jazz. Ti naga-daydreaming ko gani nga maybe siya gid ni para sa akon. Pero one day, Miss Jazz, nanghagad siya sa akon nga mamahaw kami dira sa gihapon. Last 2 years ago, sa wala pang pandemic, o mga 3 years ago, nanghagad siya sa akon sa sinaman nga pamahawan namon sa dako sa balay dako nga na kada kami ginpakilala sa isa ka isa kagin gin hatagay kami sa number kay ti hi and hello man lang kami damo kay neighbors kami ni Miss Jazz didto kag lisensya sa akon nga ma-migrate sila nga pamilya sa Amerika bali dal-o na siya kaya sini nga iban pagid nga mga utod, especially siya, kay siya na lamang ang masami nga nabilin sa ila sini nga balay. Di nasubuan gid ko Miss Jazz sa prangka nga sugilanon. It hit me. Wala lang siya kabalo. Ginsulog niya pa ko gani nga daw nga nag-blush ako kag daw naglumaw-lumaw ang akon sini nga mga mata. Wala lang siya kahibalo Miss Jazz sa ginabatsyag ko sa amo nga panahon. Daw i-freeze ko ang time nga hindi lang gid anay maglakat ang mga inoras inadlaw samtang nga nagalapit ang sini nga paglakat pa Manila tubtob nga magpa-abroad na sila Miss Jazz for good. Ti sa abuto nga panahon Miss Jazz adlaw-adlaw nga tanan nagakit-anay kami hindi lang ako kapati na ang amon si mga friends kag patigahan pa kami sang despedida party. Nakibot ako Miss Jazz sang time nga ginhiwat ang despedida party may lang kay ang akon sini nga amay ginpasugtan ako kay sa amo na nga mga party Miss Jazz wala gid ko na ginapasugtan kay bantay sarado ako gani kay ti ako lang isa babayi sa apat kami ka magululutod bantay sarado ako sang akon sini nga mga utod 3 kabilog nga mga lalaki. Isang nagdespedida party kami para sa iya Miss Jazz. Nakibot ko kay may ginhatag siya sa akon nga bracelet, a special kind of bracelet nga sunod pa sa iya whatever happens ikaw ang akon siya best friend. Siling ko gani saya ti thank you gid pero ti may ara gyapon ang ginano ko bla Miss Jazz nga padayon gyapon ang amon sini iya communication siling ko kagamay naman ang subong sang kalibutan kadamon sa pamaagi agod nga mag-communicate kami. Gin-remind ko gina Miss Jazz kaya hindi ko gusto mautod ang amon sa communication. Pero samtang nga naglakat na to sila Miss Jazz nga siniyang pamilya. Di syempre nagkanya-kanya ng kami nga pagpangabuhi. Pero wala siya kabalo nga sa gihapon niya Miss Jazz. Even today, samtang ginasulat kong akong siniya kasaysayan at the age of 26. Sa gihapon nagapabilin ang akong siniya nga hope kabasi pa lang magbalik siya. Kagbasi pa lang manurture namon into something special ang amon siniiya nga relasyon. Pero wala ako man Miss Jazz ginapasaling ako kagulingon kay kabalo ko nga bisan sa karon nga may Facebook na makitaan ko nga naka-move on na gid siya. He has a new sets of friends dito sa luwasang pungsod. Kang makitaan ko nga may mga upod man siya nga mga beautiful girls. Pero mind you Miss Jazz, sa gihapon na amon siniiya nga communication ara sa social media. Pero hindi ko na ma-feel ang special bala nga daw pagkabig niya sa akon kay ti laina ang iya sini nga lifestyle. Pero sa gihapon ang pagkilala ko sa iya, amo gihapon mabuot nga klase sang tao. Well, Miss Jazz, ako ni daw mahambal ko lang nga fantasy in life sa akon si ultimate crush. Sa edad ko karon nga 26 years old, Miss Jazz, wala pagid ko sang nobyo kag amo na tinatuad ko lang ati may ara ako iya sang someone special pero wala man ko ya nagalaom gid kay para nga hindi man ako masakitan. Miss Jazz, sa karon kati 26 na ko may mga ginatugpo-tugpo man nga iban sa akon pero sa prangka nga sugilanon
wala sang spark kaangay sa ginabatsyag ko sa akon sini nga makabig na lang best friend nga ato na subong sa iban nga pungsod. Di ma-wait na lang ko, Miss Jess, kung may aragid man kag may something special. Who knows? Pero sa karon, Miss Jess, yate, nagapabilin ako nga single kag no boyfriend since birth. Tumtum lamang din, Miss Jess, sa akong si pagsaysay ang tagpadala si Bambi. Bambi is 26 years old, sang Bacolod City. How sweet naman sa imo sin iya nga kasaysayan, Bambi, no? Namahambal ko lang sa imo, Bambi, no? Lapad-laparon mo ang imo sini nga horizon, sa imo sini nga tubangan, sa imo sini pagpangabuhi diri sa kalibutan. Although nga I'm not pushing you nga mag-plunge into relationship, nga wala ka gani wala gani bisan spark lang, no? Wala gid. Just wait, okay? Make it an inspiration, no? Ang nang special feelings mo ginabatsyag, pero sana siling mo man gani, no? Hindi ka lang gid mag-asa, no? Hindi ka lang gid mag sa imo si kagalingon nga ti base pila ka adlaw, no? Makibot ka na lang. Gabay asawa na to ang imo siya best friend, no? Take it as it is nga ti mayuhay lang ka mo, no? Pero wala ta kabalo in the future. Basi pa lang siya gid man, no? So all you have to do is to pray for whoever nga ihatag sa imo sa Dios, no? Ang imo sini nga knight in shining armor, no? Sa edad nga 26, medyo bata pa man na. Although nga ang ideal age ko sa babae is between 24 to 25 mo, no? So you're only 26. Enjoy lang gid anay. Pero ilaparon mo ang horizon mo, knowing meet and greet other people, no, especially sa opposite sex. Kasi pa lang na may ara daya nga para gidya sa imo, no, preparasyon na, no, nga mag edad-edad ka na, at least magka-boyfriend ka, no boyfriend since birth, okay lang na as long as ga-enjoy ka. Amo na kalabanan sa mga may ginikanan nga tuman ka stricto. Baw do makarelate makita, no? Sino da makarelate? Hands up. O sige lang, kaya maginikanan ga mo ginae kati para mana sa aton tanan-tanan ng mga kabataan. So don't forget to pray, no? A Bambi, and enjoy life, no, as it is. Kay maabot lang na iya ang panahon, no? The ulan na nang magatulo sa imo si kagalingon when it comes to, love and relationships, boyfriend, girlfriend, no? Wala kita sa panahon, mga kabombo, is bye-bye time na. Bambi, salamat naman sa imo sini iyang kasaysayan. Kung kamo, maya naman sa kasaysayan sini mga young love, sweet love, devotion. Magkantahan gidayon, no? Ipadala, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Before I say bye-bye, ari-aning aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Psalm, chapter 65, verse 5. No? Dira nagasiling sa Ingles nga pulong. You, O Lord, faithfully answer our prayers with awesome deeds. O God, our Savior, you are the hope of everyone on earth. Para man ini sa imo, Bambi, no? Don't lose hope, no? Basi pa lang, no? Kung kamo ginaya. There is a Psalm 65 verses 2 to 5 dira nagasiling. You answer us with awesome and righteous deeds. God, our Savior, the hope of all the ends of the earth and of the farthest seas, no? You who answers prayer, to you all people will come, no? Kanami sang mensahe. Kaya ang Diyos tayo nagapamati, hindi siya bungol, no? Sa Psalm 65:5 agsubong man sa Psalm 65 2 to 5, no? Psalm 65 verses 2 to 5. Dira kaanugid kaklaro gid nga ang Dios naton niya nagapamati sa aton si mga ginapangamuyo kag hingyo sa iya, fervent prayers, no? Hindi siya bungol. Kung makapaayo man lang sa aton,
ihatag gina sang Dios siya sa iya sini nga perfect time if it is His perfect will, no? Again, you answer us, O Lord, with awesome deeds of righteousness. O God, our Savior, the hope of all the ends of the earth and of the farthest seas. Wala kita sa panahon, mga kabombo, is bye-bye time na ini sa gihapon. Ang inyo alagad sa kahanginan, Bombo, Jazz, De Jesus Madrigal. Si Miss Jazz, para lamang sa inyo, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1, sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo.